Na nakalikad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 15 tuig 2022 sa Huwebes kita karon sining adlaw na pulo na gid lamang kadlaw kag Pasko na. Ini ang Bombo Anay sa udto kag ini si Bombo Chama Blanco Hoover. Sa mga talupang nun kag mga mainit karon nga mga balita sa aton sining nga pagapangalagan. Sa ipabombo mo tag-iya sang wedding Iloilo ginapabombo matapos kay ginpalagyuhan ang iya mga customer. Dugang pa nga mga balita ungka flyover ginsugura na nga husisaon. Ara kagaina ang mga opisyal nagikan sa National Economic Development Authority o CONEDA subong man ang PMS sa aton sinikaron niya kung Presidential Management Staff kag iban pa nga mga ahensya sa gobyerno ang nagatambong sa sining paghusisa sa ungka flyover. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining pagpangalagan. Tag-iya sang isa ka salakyan nga naigo sa pagpang-strafing nagapati nga nadalahig lang. Kag FIFA World Cup Finals sa pre-game analysis. Aton sinikaron niya nga hibalon sa kung ano bala ang bintaha sang Argentina batok sa France, vice versa. Kung madumduman kay hindi naman lipod sa aton sining mga kabombo ang mga salaligan iya sang Argentina, partikularmente si Lionel Messi. Now, ang salaligan sang France, si Kylian Mbappe, ang teammate sa isa iya ka football club. Sa aton sining mga kabombo o tihibalon aton karon kung ano bala ang plastada sining hampang sang Argentina kag France kay familiar ang tagsa ka player sa ila sini nga mga kasumpong. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagan inyo sini nga bantayan sa paday nga pagpalayag sa Bombo Anay sa udto. Antes kita magpadayon pa diri banwa, i-check anay naton ang aton sini iyang daily draw kay may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon, atensyon sa mga taga Barangay Hibulo, Aniway, Iloilo. Hibulo, Aniwa, Haniway, Iloilo. Taga dira ang winner taya siniyang proof of purchase silver swan sukang puti. 42 anyos, congratulations sa kay Mary Grace P. Kultura. Mary Grace Kultura, ginlawag ikaw ni Bombo Cham. Nagahulat na diri ang 500 pesos sini nga cash. Kag 500 pesos ka valor sa gift pack ang imo sini nga premyo diri sa istasyon sang Bombo Radio. May anom ikaw ka oras, Mary Grace P. Kultura sa Barangay Hibolo, Haniway, Iloilo, no? Nga mag-claim sang imo sini iya nga premyo. Gilawag ikaw ni Bombo Cham las or 56 minutos na kaligad sa takna nga las 11. Dugang pa nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa panay nga pagpalayag sa Bombo Anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts.
Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puloy-an pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo. Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, 15 ng Disyembre 2022, araw ng Huwebes. 10 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, panukala ng Pilipinas na pagpapalakas ng regional team-up sa pagitan ng Asia-Pacific at European Union, pinaboran ng European Council. Pagkamatay ng high-profile inmate na tumistigo noon laban kay dating Senator Leila de Lima na si JB Sebastian na sinasabing tinamaan ng COVID-19, may lapses din. At Special Investigation Task Group binuo ng Philippine National Police para imbestigahan yung pagkakasangkot ng ilang pulis sa illegal na droga. Sa ating international news naman, itong bansang Peru nagdeklara ng state of emergency habang nananatili sa bilangguan ang napatalsik nilang Pangulo. Sa ating balitang palakasan, National Basketball Association na NBA defending champion na Golden State Warriors sa pinauwing luhaan ng Indiana Pacers. Stephen Curry nakapagtala naman ng season high na 38 points. Sa ating entertainment news, itong Filipino film actress na si Dolly De Leon kasama sa first time na nominado sa Golden Globe Awards at ang aktor na si Vong Navarro muling nakasama ang kanyang grupo na Street Boys sa isang reunion. At ngayon sa ating mga detalye. Sinangayuna ng European Council President na si Charles Michel ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kailangang mangibabaw ang regional actions ng Asia at European Union pati na ang team-up ng dalawang regional body sa mga usapin sa kanilang mga nasasakupan. Partikular na ang trade agreement at yung trabaho para sa milyon-milyong mga manggagawa. Naniniwala ang European Council President na makakabalik ang magkakaroon ng mas matibay na ugnayan ng dalawa na panig kaugnay pa rin ng pagpapalago ng kalakalan kung direkta at tuloy-tuloy umano ang magiging kooperasyon. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni European Council President Charles Michel. EU is ASEAN's second largest foreign investor and third largest trading partner. Together, we represent over 1 billion people in 37 countries. The strong belief that global challenges can only be addressed by working together. And today's meeting is also an opportunity to boost our cooperation for greater prosperity. And one way to do that is through trade. Trade is a powerful engine for growth and for creating closer ties between our regions. Our trade agreements with Vietnam and Singapore are a good example. And we are working on trade agreements with other countries in the region. Bahagi ng pahayag ng European Council President na si Charles Michel.
Samantala, dito muna tayo sa mga balita sa Pilipinas. Ang pagkamatay ng high-profile inmate na tumistigo ho noon. Laban dito kay dating Senador Leila de Lima, ito yung si JB Sebastian. May mga question din ukol dun sa kanyang pagkamatay. Alamin natin ang update mula kay Bombo Gerald Ulep. Bago yan na Bombo Dennis, tuloy-tuloy na yung pakikipag-ugnayan naman ng Department of or itong Bureau of Corrections sa National Bureau of Investigation kaugnay dito sa ipinasa nilang salaysay sa pagkamatay ng mga high-profile inmates. Ayon kay retired Armed Forces of the Philippines Chief at itong Bureau of Corrections Officer in Charge Gregorio Catapang Jr., binigyan na raw nila ng lead itong NBI or National Bureau of Investigation kaugnay ng pagkamatay ng mga inmate. Una rito, ibinunyag ng isang inmate nga ng New Bilibid Prison na ilan sa mga high-profile inmates na namatay sa National Penitentiary ay hindi naman namatay sa sakit, kundi sila ay pinatay. Sinabi ng inmate na si Rodel Tiaga na saksihan daw nito mismo ang pagpatay sa drug lord na si Eugene Chua sa tinawag nilang Site Hari na siyang designated quarantine facility sa loob ng pambansang piitan para sa mga inmate na nagpositibo sa COVID-19. Base sa medical certificate, namatay si Chua ng cardiopulmonary arrest dahil sa COVID-19 noong Hunyo 2 taong 2020. Anya nilagyan daw ng plastic bag itong ulo ng biktima at hinila ito ng dalawang katao at hanggang nawala na ito ng malay. Sinabi rin ni Tiaga na hiniling ng isang frontliner sa kanya na hugasan itong naturang plastic bag na ginamit para patayin itong si Chua. Kaugnay niyan, itong idinagdag ni Katapang na maging itong pagkamatay ng high-profile inmate na si JB Sebastian ay nakitaan din umano ng lapses. Narito ang pahayag ni Bureau of Corrections Officer in Charge, Gregorio Catapang Jr. Kahapon po, nagpunta ako doon sa Site Hari at kinausap ko din yung mga tao doon. Hinala naman ngayon na findings, si JB Sebastian, hindi naman pala namatay doon sa Site Hari. Doon po siya namatay sa may eskwelahan, yung University of Perpetual Health School. Hindi po siya sa hospital namatay. Katabi po ng hospital, yung eskwelahan na tinatawag namin na Perpetual Health. Kaya nga po pinaimbestigahan din namin kung bakit hindi siya namatay doon sa ospital. Baka ibang kwento yung pagkamatay niya. So yun po ang iniimbestigahan namin. Kung maalala, si Sebastian ay namatay noong taong 2020 at base dito sa kopya ng isang death certificate nakasaad na acute myocardial infarction o atake sa puso at COVID-19 bilang other significant condition ang sanhi ng pagkamatay ni Sebastian. Sa edad na 40, binawian umano ng buhay ang inmate noong July 18, 2020 sa New Bilibid Prison Hospital sa Muntinlupa City. Ang ulat nito ay kinumpirma naman ng isang opisyal mula sa Panchon de Dasmariñas sa Cavite kung saan daw na-cremate naman ang labi ng high-profile drug convict. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan ho mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation sa ating sports news. Matindi rin ho yung, mainit din ho yung laban sa National Basketball Association habang tayo nakaabang din sa mga update dun sa FIFA World Cup 2022. Sa iba pang balita, ibinunyag ng Department of the Interior and Local Government o DILG na may kabuang 352 local government units ang tatanggap ng halos 2 billion pesos para pondohan ang kani-kanilang development projects. Sa isang pahayag, sinabi ng ahensya na ang 1.9 billion pesos na ipapamahagi sa mga local government units na binubuo ng 18 lalawigan, 6 na lungsod at 274 na munisipalidad na bahagi at maaaring manalo sa 2022 Seal of Good Local Governance o SGLG. Ang bawat panalong lalawigan ay tatanggap ng 9.5 million pesos habang ang mga lungsod at bayan ay makakakuha naman ng 7 million at 5 million pesos. Kung matatandaan, pinagtibay noong taong 2019 at ipinatupad sa unang pagkakataon sa taong ito na kung saan pinaghihigpitan ng Seal of Good
Local Governance o SGLG law ang paggamit ng mga pondo para sa mga lokal na proyektong sumusuporta sa pambansang layunin at madiskarteng mga layunin. Una na rito, pinuri ni Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. ang mga local government units na nakapasa sa pamantayan ng SGLG sa kabila ng mga hamon sa dulot o nadulot ng pandemya ng COVID-19. SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and plastic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Special Investigation Task Group binuraw ng Philippine National Police para imbestigahan yung pagkakasangkot ng ilang pulis sa illegal na droga. May ulat si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis o Bombo Eliza, bumuo na ng Special Investigation Task Group ang Philippine National Police para nga yan imbestigahan ang pagkakadawit ng ilang mga pulis pagdating sa usapin ng illegal na droga. Ito ngayon matapos na maaresto ng mga operatibang ilan sa kanila mismo mga kabaro na dawit sa kaso na ipinagbabawal na gamot dahilan para sabihin pa ng isang mambabatas na bumalik na raw muli ang tinatawag ng Ninja Cups sa hanay ng kapulisan. Bagay na kasalukuyan ng kino-coordinate ng pambansang pulisya sa nasabing mambabatas. Kung maalala, isa ang active intelligence officer na si PNP Drug Enforcement Group na si Master Sergeant Rodolfo Mayo Jr. kasama ang dalawang pang suspect sa mga naaresto ng mga otoridad na nakuhanan pa ng mahigit 990 kilos ng shabu na may katumbas na halaga na 6.7 billion pesos. Sa isang pahayag, sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan na layon ng investigation task group na ito na masisinang himayin ang mga impormasyon na kanilang nakalap ukol sa nasabing usapin. Aniya, kabilang na rito ang pagbubusisi ng pulisya sa investigasyon kung papaano ba nasangkot si Mayo at mga kasamahan nito sa naturang kaso. Dagdag pa ni Maranan, sa ngayon ay may ilang pulis na rin anyang inalis si PNP Chief Azurin sa Drug Enforcement Group upang nakasalukuyan ng subject na rin na sa ginagawa nilang investigasyon sa nasabing kaso. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan. Nag-create po ang ating Chief PNP ng SITG na siyang bumubusisi, siya ang talagang masinsin na humihimay ng mga impormasyon para malaman ang punot dulo ng pagkakasangkot ni Sergeant Mayo dyan sa 990 kilos na yan at maisa-isa yung mga kanyang kasamahan at may kinalaman dyan sa 990 kilos. Sa akin pong pagkaalam, ay meron na pong mga ilang pulis ang nirelieve po ng ating Chief PNP dyan sa Drug Enforcement Group. Sila po ay subject na ng investigation ngayon. Hintayin po natin yung resulta ng pag-iimbestiga na ginagawa ng Special Investigation Task Group at alam ko sa lalong madaling panahon lalabas na yung kanilang comprehensive report at yun po ay agad naming iuulat sa inyo. Yan ang bahagi ng pahayag ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan. Kung maalala, una na rito ay nagpahayag na rin ng buong suporta si PNP Chief Azurin hinggil nga sa kampanya ng pamahalaan kontra illegal na droga kung saan binanggit niya na handa rin siyang hindi siya mag-aatubili na tanggalin ang mga pulis na hindi nakikisama o hindi nagpapasakop sa naturang layunin ng pamahalaan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na po yan sa atin sa oras na 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa karagdagan pang mga balita, nabawasan na ang umaaligid na Chinese militia vessels sa West Philippine Sea, subalit may ilan pa rin na kumpulan, partikular na sa bahagi ng Iroquois Reef at Sabina Shoal, malapit sa Palawan, ayon yan sa Western Command of the Armed Forces of the Philippines. Sa kabila nito, ayon sa Westcom, palagi nilang pinagsasabihan ang mga Chinese vessels na nasa loob sila ng exclusive economic zone ng Pilipinas, bagamat hindi sila nakakatanggap ng tugon mula sa Chinese militia.
Nauna nang kinumpirma ng Westcom na ang naobserbahang kumpulan ng ilang Chinese vessels sa West Philippine Sea ilang linggo matapos ang napaulat na insidente sa May Pag-asa Island sa pagitan ng Philippine Navy at the Chinese Coast Guard kung saan na-recover ang isang metal debris. Sa panig naman ng Department of National Defense, sinabi ni Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. na magsasagawa sila ng patuloy na maritime at aerial surveillance sa nasabing lugar. Ang Iroquois Reef ay malapit sa Ayungin Shoal kung saan nakabase ang BRP Sierra Madre. Ang nakitang kumpulan ng mga Chinese vessels ay malapit sa Reed Bank kung saan mayroong service contracts ang Pilipinas para sa oil at gas exploration. Muna tayo ng update dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso dahil yung panukalang Mandatory National Citizens Service Training Program sumalang na ho ito sa plenary deliberation. At may mga update tayo mula kay Bombo Annalise Soberano. Sumalang na nga sa plenary deliberation sa Kamara ang House Bill 6687 o Mandatory National Citizen Service Training o NCST program. Sa nasabing programa, lahat ng mag-aaral na kumukuha ng degree course sa public at private higher education institution at 2-year TVET courses sa mga textbook institution ay required na sumailalim sa NCST. Sa ilalim ng panukala, magiging mandatory ang Citizens Training Service Program na kukunin ng 2 taon habang magiging optional Reserve Officers Training Corps na kukunin sa loob ng 4 na taon. Bubuo rin ang special program bilang alternatibo para sa mga estudyante na may espesyal na pangangailangan, gayon din para sa mga foreign students. Ang mga estudyanteng magtatapos sa programa ay bibigyan ng National Service Reservist Serial Number at otomatikong mapapabilang sa Reserve Corps ng Armed Forces of the Philippines, habang karagdagang libreng hospitalization, gamot at medical care ang ibibigay sa mga papasok sa ROTC. Pakinggan natin ang sponsorship speech ni Baguio City Representative Mark Go. Undergrad degree programs in HCIs who have expressed interest or shown potential to be officers of the Armed Forces of the Philippines, regular and or reserve force. The curriculum of the optional ROTC program shall be designed by the DND and the Commission on Higher Education and be administered by the Armed Forces of the Philippines to train volunteer tertiary education students to be officers of the regular and reserve force of the Armed Forces of the Philippines. It shall be designed in such a way that graduates of the 4-year ROTC program shall be capable of immediate deployment as commissioned officers of the Armed Forces of the Philippines immediately after graduation from ROTC, even as they continue with the baccalaureate degree program. The ROTC program of instruction shall include advanced military subjects and courses, practical exercises and field exercises necessary and appropriate for an entry-level officer commission in the Armed Forces of the Ang pahayag ni Representative Mark Go, ang principal author ng House Bill 6687. Mula Kamara. Yes, Bombo Denny. Oo. Busy-busy pa rin pala yung mga mambabatas. Kailan ba ang huling session day para dito sa holiday break ng ating Kongreso? Alam mo, Bombo Dennis, ngayong araw ang huling araw din ng kanilang session, regular session. So ito yung ang araw na ito ay exciting din, Bombo Dennis, dahil pagbubutuhan na ng mga miyembro ng Kamara ang itong panukalang Maharlika Investment Fund. Magsisimula ang regular session mamayang 2:00 ng hapon at inaasahan na dadalo dito si Speaker Martin Romualdez. So aabangan natin, Bombo Dennis, dahil maraming mga mambabatas ang nagsuporta dito sa Maharlika Investment Fund. So kahit nga, sabi nga ni Speaker Martin Romualdez na kahit may number sila, 251 lawmakers ang sumusuporta sa nasabing panukala, kanila pa rin ipinapaubaya kay Pangulong Bongbong Marcos kung ito ay isertipika niyang urgent, itong panukalang Maharlika Investment Fund. So mamaya, Bombo Dennis, aabangan natin ito at itong yung botohan talaga para nga sa pagpasa nitong Maharlika Investment Fund
sa second reading. So mula dito sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Karagdagan pang mga balita, nagpaplano ang Commission on Elections o COMELEC na magtatag ng satellite prison registration ayon yan kay Bureau of Jail Management and Penology spokesperson Jail Superintendent Xavier Solda. Noong Setyembre, pinahintulutan ng Korte Suprema ang mga kwalipikadong taong pinagkaitan ng kalayaan o mga PDLs na magparehistro at bumoto. Ani Solda, doon sa recent guidelines ng Commission on Elections, mag-e-establish kasi ng mga special satellite registration centers sa mga jail facilities at ang COMELEC mismo umano ang pupunta sa mga pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP para isagawa ang special registration. Gayunpaman mga kabombo at Kastar Nation, binanggit ni Solda na ang komisyon ay nalulula sa kasalukuyang trabaho nito dahil mas maraming Pilipino ang nagtatangkang magparehistro para bumoto sa mga tanggapan ng Commission on Elections. Una na rito, kamakailan ay pinayagan ng Bureau of Jail Management and Penology ang mga pisikal na pagbisitang muli pagkatapos ng 2 taon na kung saan dapat sundin ng mga bumibisita ang mga alituntunin na itinakda ng mga pasilidad, kabilang ang paunang pakikipag-ugnayan sa mga tauhan ng kulungan at mga pagbabakuna ng COVID-19 o ang negatibong resulta ng RT-PCR at antigen test. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa iba pang mga balita, itong ilang mga mambabatas na nanawagan sa Philippine National Police at Philippine Amusement and Gaming Corporations o PAGCOR na agaran ng kumilos upang ihinto ang anumang insidente ng krimen na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Aliza, nananawagan si Senate Majority Leader Joel Villanueva sa kanyang mga kasamahan ng Philippine National Police at ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na agarang kumilos upang ihinto ang anumang mga insidente ng krimen na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO dito sa bansa. Sa plenary session, inihayag ni Villanueva na ang isyong ito ay nagpapatuloy mula pa noong pang 18th Congress ng paglaki ng Philippine Offshore Gaming Operators at ang pagtaas ng kriminalidad, kabilang ang prostitution at ang tumaas na banta ng money laundering ay dapat na raw nabigyang focus at tuldukan ng malaking problema na ito. Anya, sana kumilos na raw agad at huwag nang hintayin pa na maranasan o madamay pa ang sarili o ang kanya-kanyang pamilya. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. We have been looking in this particular issue of POGO for quite a long time. Ang Department of Finance sinasabi hindi naman po importante itong binibigay ng POGO sa atin. Bagkus, Mr. President, napakaklaro na dala-dala nito itong prostitution, money laundering, kidnapping, criminalities, etc. Kaya I hope and pray, Mr. President, that we will do our part as representatives of the people and voice of the people as we move forward in protecting our, not just the morals of the society, but even the lives of our kababayans. Yan ang bahagi ng pahayag ni Senate Majority Leader Joel Villanueva. Patuloy ang panawagan ni Senator Villanueva sa mga alagad ng batas na patuloy na umunong mag-imbestiga at maging alerto pagdating sa mga krimen na may kinalaman pa rin yan sa Philippine Offshore Gaming Operators. Isiniwalat din ni Villanueva na wala raw umanong datos ang PAGCOR sa mga manggagawa at operasyon ng POGO na kung saan ay dapat din daw itong aksyonan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Inihayag ng Korte Suprema ng mga bagong aplikante para sa 2023 bar exams ay maaari na daw makapagsumiti ng kanilang mga application form mula January 8 hanggang April 30 sa susunod na taon. Ayon kay Associate Justice Ramon Paul Hernando, 2023 bar exams chairperson, ang mga naunang kumuha at nag-refresh naman ay maaaring magsumiti ng kanilang dokumento mula Mayo 1 ng susunod na taon hanggang Hulyo 8 ng nasabi ring taon. Kung maalala mga kabombo, naglabas na ang Korte Suprema ng pahayag ng 2023 bar examination ay muling gagawing computerized at localized doon sa mga lugar
bilang yung mga araw ay bawas na rin mula sa 4 hanggang 3 set na lamang sa mas maagang petsa. Ang digitalization at localization ng pagsusulit ay pinatupad bilang bahagi nga ng mga protocol sa kaligtasan at mga paghihigpit sa travel restrictions dahil nga sa COVID-19. Nauna na rito bilang mga araw ho ng pagsusulit ay kanilang binawasan mula sa 4 at ginawang 3 na lamang noong Setyembre 17, 20 at 24 at ganoon din ang mangyayari sa susunod na taon. Mariing inihayag ni dating Land Transportation Office Chief Teofilo Guadis III na handa siyang harapin ang mga hamon na hatid ng kanyang bagong posisyon bilang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Itinalaga si Guadis bilang chairman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni Pangulong Marcos na kung saan pinasalamatan din niya ito sa pagbibigay sa kanya ng pagkakataong muling magsilbi sa bansa, partikular na sa road transport sector. Dagdag pa dito, nilagdaan ni Pangulong Marcos ang appointment paper para kay Guadis noong December 9. Pinalitan siya ni Assistant Secretary Jose Arturo Togade noong nakaraang buwan bilang LTO Chief at hinirang na Assistant Secretary para sa Road Transport and Infrastructure sa ilalim ng Department of Transportation o DOTR. Una na rito, matagal-tagal na din umunong walang chairperson ang LTFRB na mangunguna at mamamahala sa mga ginagampanan ng ahensya para sa ating bansa. Maayos ang inisyal na pagtaya ng pamunuan ng Bureau of Jail Management and Penology doon sa muling pagpapatupad ho nila ng face-to-face o person in visitation doon sa mga bilanggo. Ito kasi ang nakikita na paraan upang ma-normalize na uli ang sitwasyon kahit sa mga piitan upang makita rin sila ng kanilang mga mahal sa buhay. Para sa mga kulungan na masikip, sinabi ni Solda na magpapatupad sila ng adjustment sa mga bilang ng mga bibisita lamang sa mga preso. Ayon kay Solda, 25% ng total jail population ang pwedeng makapagdalaw muna dahil hindi lang health concern ang kanilang iniisip kundi pati na yung issue ng security concern sa naturang mga pasilidad. Bombo International News. Sa ating international news, nagdeklara ang Peru ng isang nationwide state of emergency sa gitna ng marahas na protesta laban sa pagpapatalsik kay dating Presidente Pedro Castillo na ikinasawi ng 7 tao. Ang anunsyo ay ginawa habang ang isang hukom ay nag-utos kay Castillo na manatili sa bilangguan sa mga singil ng rebelyon at pagsasabwatan para sa isa pang 48 hours bago sa pagdinig ng kanyang pagpapalaya. Ang pag-aresto kay Castillo noong nakaraang linggo matapos niyang subukang buwagin ang Kongreso at pamumuno sa pamagitan ng dekreto ay nagbunsod ng mga araw ng mga protesta sa buong bansa na mabilis na umabot naman sa mga karahasan. Inihayag ni Defense Minister Alberto Otarola ang bagong 30 days na state of emergency dahil sa mga gawa ng paninira at karahasan, mga hadlang sa kalsada dahil sa nasabing protesta. Sinabi niya na ang panukala ay nasasangkot ng pagkasuspende ng kalayaan at paggalaw at pagpupulong at maaari ring isama ang isang curfew sa gabi. Ang bagong Pangulo na si Dina Boluarte ay muling kumilos upang mabawasan ang mga tensyon sa pamamagitan ng panawagan na isulong ang halalan sa pagkakataong ito hanggang December 2023. Sa iba pang international news, target ng World Health Organization o WHO na mawakasan na ang public health emergencies ng COVID-19 at monkeypox sa susunod na taon. Kasabay na rin ang pagtatapos ng tinatawag na most dangerous phase ng nasabing diseases. Ayon kay World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang pangunahing aral na natutunan mula sa COVID-19 pandemic ay ang agarang pagtugon ng mga bansa sa bilang pagsibol ng mga outbreaks. Pagdating sa COVID-19, anya, ang lingguhang death toll ay katumbas ng 1/5 na naitala noong nakalipas na taon. Noong nakalipas na linggo, anya, nasa 10,000 pasyente na dinapuan ng COVID-19 ang nasawi. Kaya't umaasa ang World Health Organization na hindi magiging global health emergency ang COVID-19 sa susunod na taon. Kaugnay nito mga kabombo, nakatakdang talakayin ng World Health Organization Emergency Committee ang magiging epekto kung sakali ng pagtatapos na ng emergency phase ng mga diseases sa Enero sa susunod na taon.
Subalit inihayag ng World Health Chief na mananatili pa rin ang virus at kailangang lahat ng mga bansa ay matutunan kung paano ito pangasiwaan, gayon din ang iba pang respiratory illnesses. Sa monkeypox naman, nakitaan na bumaba ang naitalang lingguhang kaso nito sa mahigit na 90% simula nang ideklara itong public health emergencies of international concern noong Hulyo. Bombo Sports News. Dito muna mga kabombo, mga ka-Star Nation. Tayo'y tututok din dito sa National Basketball Association dahil yung defending champion na Golden State Warriors ay pinauwi raw luhaan ng Indiana Pacers. Alamin natin ang mga pag-uulat na yan ni Bombo Victor Liantino. Pinadapa nga ng Indiana Pacers ang National Basketball Association defending champion na Golden State Warriors sa score na 119-125 sa katatapos pa lamang laban ngayong araw. Sa pagisimula ng laban ay umiskor kaagad ang star player na si Stephen Curry para sa Warriors at sinundan kaagad ito ng 3-point shot ng 25-year-old na si Dante DiVincenzo. Gayunpaman ay lumamang pa rin ang Pacer sa una at pangalawang quarter ng game dahilan upang mapako ang score sa 47-28. Samantala, tila hindi naman nagustuhan ng Warriors ang pangunguna ng Pacers kaya't naging agresibo ito pagdating ng third quarter. Tabla naman ang naging resulta sa fourth quarter ng laro sa parehong score na 32. Nagpaulan ng kabuang season high 38 points, 7 rebounds at 7 assists si Stephen Curry habang nasayang naman ang ambag na puntos ng 22-year-old point guard player na si Tyrese Halliburton na umabot sana sa 29 points at 6 assists. Sa latest ranking rin ng Western Conference ay nananatiling nasa ika-10 pwesto ang Golden State Warriors habang nasa ika-7 pwesto naman ang Indiana Pacers sa Eastern Conference standings ng National Basketball Association. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. May kababayan ho tayo na kasama dun sa first time na nominated dyan sa Golden Globe Awards. At update din tayo mga kabombo dun sa reunion ng grupo nitong si Vong Navarro, yung Street Boys. Dahil ho nagkita-kita sila, alamin natin ang mga update hinggil ho dyan sa ulat ni Bombo Chill Emprido. Yes, mga kabombo ka-Star Nation, ng aktres na si Dolly De Leon at ilang mga Hollywood singer at actress kasama sa first time na nominado sa Golden Globe Awards at kasama nga sila sa nominado sa unang pagkakataon sa Philippine Film Actress. At ito nga, sa mahigit 41 performers, hindi nagpatinag ang film actress kahit pakasabayan ng ilang mga Hollywood actresses at singer sa mga nominado. Una rito, nagbigay na ng pasasalamat ang actress sa Hollywood Foreign Press Association para sa kanyang nominasyon bilang Best Supporting Actress sa 80th Golden Globe. Matatandaan na si De Leon ay naging isang international sensation mula sa kanyang pagganap sa dark comedy ni Ruben Östlund na Triangle of Sadness na nanalo sa Cannes Film Fest Palme d'Or Best Film noong buwan ng Mayo. Ang Golden Globes na ibibigay sa January 2023 ay itinuturing na precursor ng mga nominasyon sa Oscar Awards at isa rin na si De Leon sa mga nangungunang contender sa kanyang kategorya. May posibilidad rin na siya ang maging kauna-unahang Pinay na nominado bilang Best Supporting Actress sa Oscars. Samantala mga kabombo ka-Star Nation, nagsama-samang muli ang miyembro ng Street Boys, kabilang na nga ang comedian actor na si Vong Navarro, isang linggo matapos ang paglaya at makapagpiyansa sa kaso na kinahaharap nito. Ibinahagi ng Street Boys ang larawan kasama ang kanyang mga kaibigan na sina Jong Hilario, Chris Cruz, Joey Andres, Spencer Reyes at Maynard Marcelano. Ang picture ng Street Boys ang unang larawan na lumabas sa publiko matapos makalaya mula sa Taguig City Jail sa piyansa ang aktor noong December 6. Matatandaan na 2 buwan rin nakakulong sa National Bureau of Investigation ng aktor at mahigit 2 linggo sa Taguig City Jail bago pinagbigyan ng korte ang kanyang petisyon na makapagpiyansa. Lubos naman ang saya ng pamilya ng aktor dahil na rin sa makakasama nila ito ngayong papalapit na Kapaskuhan. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka-Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chill Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
kabombo at ka-Star Nation, ang Pasko doon sa Malaysia ay parang Pasko dito sa Pilipinas. Ang pagkakaroon ng inihaw o pritong manok ay ang pinakasikat nilang hinahain sa hapag para sa bisperas ng Pasko. Sikat din sa kanila ang pagbibigay ng mga regalo at pera na nakalagay sa pulang sobre o ang tinatawag na mga angpaws. Mga kabombo at ka-Star Nation, 10 days to go na lang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa Udto. Sa gyapon ko pa rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Huwebes nakita karon sining adlaw sa aton sining mga kabombo preparar na kamudira kag ihulog yun na ang inyong sining mga entries para sa nagapanay nga 1 to panalo part 21 na promo. Balde-balde pa premyo na, may cash asihan pa 6 million pesos nationwide ang iga panagtag siniiyang premyo kag sa grand draw 1 million pesos ang nagahulat sa aton sining grand prize sa winner. Sinuayhan ang panibag-o sini na may ikatapo sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Gani kung gusto mo nga ikaw mangin panibag-o sini nga miyembro sa Bombo Radio Philippines Millionaires Club, ano pang ginaulat mo? Damua dira ang paghimo sa entries kag damua ang ihulog nga entries para dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Sa mga daily draw winners naton, may anom ginamang kamo ka oras ang gunya mag-claim sa inyo sini nga premyo. Sa aton sini makabombong premyo no nagahulat na diri sa istasyon sa Bombo Radio. 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sa nga gift pack na sulod pa sa Orocan nga balde. Was-was na dirahimo. Oras 35 minutos na nakaligad sa takna sini nga alas 12. Sini nga aga nagaprigayon sang ocular inspection ang NEDA. Subong man ang presidential management staff kag iban pa nga mga shall I say mga representative sa nagalain-lain man sini iyang sektor. Lakip na diri mga kabombo nakatambong sa ginpatigay ng ocular inspection ang chairman sang Iloilo City Project Monitoring Council. Sa aton sini nga mga kabombo, waisang liwan si Iloilo City Councilor Eli Istante. Luyang naton may balawan kung ano bala ang nangin resulta sa ila sini nga inspeksyon. Sa linya naton live si City Councilor Eli Istante. Councilor Istante, sir, si Bombo Cham, live ikaw sa Bombo Hanay sa Udto, may hapon. Yes, may hapon, Jade Bombo Cham, kag may hapon man si Mamatag Palamate. Luyang naton mahibalwan kung ano ang inyo sining obserbasyon at the same time mga recommendations kasunod man sa ginpatigayon sining ocular inspection sa Ungka flyover. Councilor Istante, sir. Ngayon na bes, kung mamangkot ka nga bagulang nila yung patigayon ng ocular inspection ng kaklugay ng reklamo sa pumuluyo sa siyudad sa probinsya sang Iloilo, bangod kaya tinapangabay man ng local government units nga sila lanay bala sinadra. Pang kay daw may mga reklamo pag niya naglabot ng media sa NEDA, considering nga gintukod ang isa ka monitoring, isa ka team nga magkanda kay na sang ocular inspection, which will be the basis sang isang patigayunon nga meeting with meeting meeting sa NEDA sa high level technical meeting on Ungka flyover on its integrity and construction design na patigayon nun sa Lunes. Well, sa din patigayon nga ocular inspection, I was invited being the chairman man sa gyapon kay unabay sa kumang gyapon chairman subong, although nga hindi ako committee on engineering, inditar kita sa NEDA through its mismo sang ila regional director nga nag-present man sa INA with technical team as part of sang regional project monitoring council sang NIDA, upod man ang Association of Structural Engineers sang Pilipinas kay Engineer Nilo Ardileza, with participation sang DPWH with Engineer Alfruto, ang DNR, ang Iyaka Province, kag iban pa ng business sector,
si Ma'am Segovia tuman dito agud to nga maghimo man sang tigo nga killer inspection sang ginareklamo nga flyover when in fact supposedly ang date of completion sini nga tuig dahil bangod man sa mga pila pa mga diferensya sa karon medyo maulo extend at same time with no timeline kung saan o ini matapos kabangdanan nga amo ini manginbalasihan ka makatag rekomendasyon ng Regional Project Monitoring Council sa NEDA kung anong dapat obrahon. Alright. Now, from your end, Kagawad, anong mga obserbasyon nimo dito? Well, before sang clear inspection, nagtipon kami, kag nag-brief sa amon si Assistant Regional Director Alfruto. Una bes, ginbutang ang shoring sinadabla. Butabalo ang tukod. Ang tukod, gipatigalan sina dira sa area sang piers, tatlo ka piers dito, nga amo ang nag-usmod. Gin-obserbahan since October until now, daway man siyang movement na nag-usmod siya o kung naghilay sa pawala patuo. So nasuportahan niya ang weight sang isa ka span sang flyover dira sa India. Kadua, may masulod dire nga teknika bali ma-intervene, no? May ma-intervene dire ang association sang structural engineers with with architects, iban pa geodetic engineers na magpatigayon sang investigation. Where in fact sa Martes, arada sila, naghimo sila sa natigo nila man nga inspection anay, so as nga ka-plastar sila kung pila ang nagakaigo masukot nila sa gobyerno if ever na mag-conduct sila sa investigation. And at the same time, awardan sila sa nagtigo mga kontrata na maghimo sa investigation. So subong, way pa sa kontrata, but hopefully, siling Engineer Alfruto, by the end of this year, matigayon na ina nga matapos siguro matapos ang investigation, not the construction of the reconstruction or kung anong term dira sang flyover. And at the same time natalupangdan nga ang area sa Idalom damo sang naga-parking. When it is a hazard area considering nga may tukod na nagani pero ginimo sang iban maparkingan. So waya sang part sang siyudad sang Iloilo ang area nga naparkingan kundi part niya sang pabiya nga they encourage kag they recommended siya kay Director Alfruto nga kung pwede kakason kag kwaon na dira ang mga gaparking sa Idalom kay ti una besta makadelikado. At the same time may rekomendasyon nga konsirhan ang area daw hindi gid pwede. Bangod man, wala na siyang iban nga mga access na dalan nga nag-connect sang province, especially sang Pabiak, kag sang syudad sang Iloilo. Kundi ang access dito, kung dito kamagi sa pagsangaan, kag iban pangid nga area diri sa bayan sang San Miguel. Ngati tama nagidya kalayo. So for the meantime, bear with them sa DPWH, kay ginatingwaan nila nga papalastar ina. So ini ang ginhimo na mga observation kay ti kun ang integridad ang pagbasihan daw ti ang integridad sa nag-obra okay man na, pero dapat ang serviceability, no, ang serviceability ang dapat istoryahan sini, not really the integrity sa construction site as some design but as well as the serviceability kung saan ina service. Ginambal man nga ti una bes ang kung maglabot sa 60% ang damage na ma-estimate sang maga-investigar then ang proyekto gubuon kag islan, no? But kung hindi maglabot sa 60% then they will have to recommend kung ano ang dapat kag nagakabagay na ma-arrest ang settlement sang usmod sang flyover dira sa area sa may ungka kay dito sa ibabaw makita tagidman ang wave ya, no,
that is 723 meters bla, including na siyang approach. Nga sa ibabaw, makita naton matalupangdan naton dito, nag-usmod din sa kay titaon, imbes na magdiretso, medyo nagnubo siya. Nagnibo sa kadto sa kung diri ka makadto sa Pavia na areas tunga-tunga, no? Sang piers nga ginareklamo, dira siya nag-usmod. So ang himuon na gid lang ni nga tikon ano mangin kun nga may ginahimo pa nga construction sa idalo, makita nato to may naga-construct pa, may naginunip para mga equipment siling ni Engineer Fruto, that is a part of the investigation. When in fact this was already investigated by the central office, but siguro kung ano man ang ila recommendation, i-validate sang intervening party, sang third party na nga private kag maghimo man sang ila nagkakaigo investigation to come up into a recommendation sa kung ano ang paghimuon sa flyover. All right. Now, kagawad, nasiplatan mo man kagaina atong do nagbawod sini nga steel beam. Anong explanation nila dito? Well, way ko to makita kay na. Ang nasiplatan ko lang tinala kung nagadaw ang every span na aman ni singko nga nag-detach sa bala. Okay. Sa poste sa ibabaw sang kay hindi mo pwede maangot, no? Dapat kuan na siya, may gap din man na siya. Agud to maka-adjust sa sang movement sang dalan o kung sang hulag. Ang hulag sa ibabaw, sa mga activities na mahulag sa ibabaw. Why ko matalupanggan ang bangin na nagdatiko, kay iti nag-concentrate kami sa idalom dito Brian to ganing area nga dito ang Shureng, ang tukod. Why ko matulpanggan, no? Why ko matulpanggan ang pagtiko niya. All right. So for the meantime, kagawad, anong plano sang regional monitoring, project monitoring council? Anong plano sini ninyo? Well, amo na gani nga to this ocular inspection, may meeting nga himuon sa bahin sang regional project monitoring council together sa gyapon sang composite team, kag hambalan ang angot sina kag ano ang recommendation. When pa kung nambalon mo kung saan ang timeline nga matapos sina daw why pakasanagan, no? Why pakasanagan ang mga sa idalom na nagalagi amo ginanay agyan nyo, no? Medyo discomfort mo sinira sa lagyan sinadra, considering why pa siyang nagkaigo nga recommendation. They will be basing the recommendation as well as the construction will be based on the recommendation sang third party na nag-intervene. Agud to na makakam up sila kung anugid ang dapat kag nagakabagay nga obrahon sinang area dira nga nagusmod. Pero fact siling ko ato nato na istorya ba siling ko may mga fault line sa area, no? May mga fault line sa area na naigo bla sa area pero dahil malayo-layo ng kanang fault line. Kaya suno sa report, suno sa istorya kung nakuha naton, daw why nila din malabot ang buring bla. Why din malabot ang buring siyang testing sa pinakatiga nga bahin bala. Suno kaya sa mga initial kinang information, pero daw considering hindi mo saya sa makita sa yalong, daw may mga posibilidad nga muna ang natabo or kulang ang pagpatigayon sang buring. All right. So na-mentionar mo man kagaina nga hindi man pwede i-recommend nga isarado na dira ang area kay amuning nagaangot-angot sa syudad kag mga kabanwahanan dito iya sa Central Park. Makabig man bala nga hazard ang sa kilid nga ginaagyan, kagawad granting ati ipakwa na tong mga naga-park sa idalom sang flyover kay hazard. Hazard gidi kiti tama kagamay. Kasi hindi ang kakabalot ako may mga pinipi na maghululot bala. In fact, daw ay ginman sa mga
mga litik-litik na nakita. Pero ang hazard is hindi considering sige obra ang tubig datatagpo sa dalan gay mo nga lapot-yak ang area. So that is makabig na to daw discomfortably sa pumuluyo na to sa nga nadaagis ng area. Pero pinaka-recommendation kaya na supposedly ang tanan-tanan dira na naga-parking private na may mga opisina sa kilid o kung sa ulunan nga wala siyang tigo na parkingan, hindi nagpagimuon nga parking area. Kaya that is a hazard and at the same time of investigation. So, amo na ginapol manaton ang attention ng local government sa Paguya na to make some punano a sort of a resolution or a sort of letter direkta sa kay Engineer Alfruto or mismo ang DPWH pangabay man nga kung pwede hindi pagbutangan sa salakyan kasi hazardous area ina and at the same time sige may mga equipment pa nga nagasinulo dira sa area nga mangin basi pala nga hindi mo lang mapatan basi na sabding kunano dira na kinanglanon evacuate ang inang area considering paged nga ang one way ang area pwede pa na kuntani sa piyak pwede pa mag-uluagyan pa istong gamay-gamay lang daliti sa hindi katakagi kasi may nagaparking so you should utilize both the left and side of the road gamay lang yung portion ang imo ma-utilize sa muna nakahinay ang pagdalagan sa traffic. Alright. Kagawad, pamangkot, I'm just curious, sa third party nga magapatigayon sa nga intervention, magapanghusisa sa kun whatever, bandira iya kun mayara ginman sa nga dipikto sa sining proyekto, sino ang mabayad sini sa ilang serbisyo? DPWH. Yung pamangkot ko na gina kung madala ina sa kontrata sa programa sa in case na may mga amunikasay nga mapalanabo, siguro that is different sa naaprubahan ng kontrata sa construction. If ever pinanuman ng dalastuhon na matabo sinadira, ang DPWH ang ma-shoulder sina. How about on the part of the contractor? Well, may nagambal dito nga there is no such liability ang contractor considering ang tanan niya mga plano, ang design, dinsunod na nila. But on the second thought, ang baliban dito, lantawon taman kung ginplano, gin-design gidmen, ginplano, gin-sunod nilang design. How about sa mga materials na gin-usar? Like sa kabilya, like sa simento, kung na nagsanto siya sa gina-plastar na program of works ng DPWH. So kung may ara sinadra, it needs to be lantawon pa. Sambal ni Director Alfruto, si Diraguro Jones, ang balman si Santo Manzanida, Engineer Mar, may araman sila kung if-ever may findings. Kaya mabalaan man sa sinisrada sa siminto, mabalaan man ang boring testing niya. Hindi man nangyayas ang contractor, kundi nagsunod na lang siya kung ano kadalumon sa nedra na i-bore na sa soil testing, so be it, no? Pero sa mga materials, amo pa nang ang subject for an investigation to prove them sa role who will be accountable sa sinang project. All right. Sige. Kagawad, by Monday, basi kung makatambong man kami kung panugutan sa sining patigayunon sinininyo iyang pag sinapol high level technical meeting sa integrity kag sa design by Monday. Kagawad Istante, sir. Well, kinanglanon no? At least we need to inform sa pangluyo na ton. Agud to nga makapreparar man sila. Kasi lingko gani kay Gerald Puto, gapati ka man sa mga padugo, dapat kaso-aso ka mangyan da, o kunala. At hindi mo gidna sa bagay, way ka man na-perdiyon, basi kung mga mo man nakusay, na siya magpatindog ka balay, may mga kamahiin ka man. At iniya, ang una nga nakita,
nag-submerge siya sa engineer ko at the time sa nag-himo kami sa investigation, maskin 1 centimeter pa na ang iyang nga gamay nga ay ma-occupy sa idalom, madako ina amo na naginbutangan nila sang sure o kung tukod na makasustener sang weight sa ibabaw. Aha. All right. Sige. Kagawad, thank you so much for your time kag sumungman sa impormasyon. Maayong hapon. Yes, tama yung hapon. Kasi I would like to take this opportunity, malipayo ng Paskwa, kag mabungahon nga bagong tuig sa ito mga pumuloy siyudad siyang Iloilo. Madamang salamat, kag maayong hapon. Deriwavit si Iloilo City Councilor Eli Estante sa pagplastar man diri sa mga impormasyon na tuhoy sa sining patigayon nga ocular inspection no sang National Economic Development Authority Regional Office 6. Kalakip na sang technical team, may ara man dito iya sang representative from the Association of Structural Engineers, DPWH, DENR, representative from province of Iloilo, and of course business sector sa aton sining mga kabombo. So magapatigayon pagid by Monday sang high-level technical meeting sa pag-checkar naman sa integridad kag sa design sining kontrobersyal nga ungka flyover sa aton sining karon nga mga kabombo. No? Ti himaluon diri kun bala ang whole project nagakinahanglan gid man nga ang whole project i-determine rather kung pila ka porsyentong damage sini. Kaya malgani ni Kagawad Elistante kung maglabot sa 60%, tinaga kadapat sini iya nga i-demolish kag islan sa bago. Sa aton sini nga mga kabombo, but the main purpose is to arrest the settlement, no? Ang pagusmod sa aton sini nga mga kabombo sang sining pier or pundasyon sang ungka flyover. Pila sa mga ginshare nga informasyon ni Kagawad Estante nga sandig sa pag-inistoryahan na isang inspecting team, nagahambal dito nga wala sang liabilidad ang kontraktor. Kay kung lantaw naton ang programa, lantaw naton ang design, ginsunod lamang kuno sang kontraktor kung anong design sa Department of Public Works and Highways sa Central Office, so on and so forth. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Now, ang ila siningalan tawon diri banwa kung ang mga materialis bala nga ginusar, standard or substandard, nagsanto bala sa Program of Works, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Pero kung lantawon nimo sa aton sinimatag palamati, nagbalod-balod, nagbaha, nag-usmod, klaro na ina nga mga balasihan, agod nga makahambal kita nga mayara sang diferensya sa sining proyekto. Kung naghambal karon ang International Builders Corporation nga ginhimo nila inang proyekto sandig sa disenyo, sandig sa Program of Works, so be it. Sa aton sini makabumbo. Kung naghambal naman niya ang Department of Public Works and Highways nga sa ila sini iyang feasibility study, amo sini amo sadto, okay. Why sa nga question sila dira? Pero ang klaro sina diri mga kabumbo sa aton iya nga mga tagpalamati sa mga taga-syudad kang probinsya sang Iloilo nga may depikto ang proyekto. Ang investigasyon, why pa iya mabalaan kung sano gani iya, kung sano ini matapos, sano suguran. Kay ginahulat pa man kuno ang ginatawag sini nga kontrata para sa third party. Kag sad to say, nga ang mabayad sining pag-investigate sang third party, DPWH. Kwarta naman niya sa nga pumuluyo. Dugangan tani bala kay may mga importante kita nga hilikoton diri man sa aton sini nga pagpangalagan pagbalikta dugang sini nga mga impormasyon na tuhoy sa ocular inspection kalakip na sina diri mga kabombo
Mangkot kita sa structural engineer nga ara man dito sa ocular inspection pagbalik ta diri sa Bomboana Isod to bantayan pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum oras. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Paskwa. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Hindi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung hindi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud hindi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud manginhusto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi 4 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na balik sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto. Standby kay check taton si Bombo Jomar Villa. May kantanan sa sining ocular inspection nga ginapanigayon dira sa may Ungka flyover. Ano ba lang nakita naman iya sang miyembro or representative from the Association of Structural Engineers nga nangin kabahin kag ginimbitar man sa pagpatigayon sining ocular inspection sa kontrobersyal sining Ungka flyover. Bombo Jomar sa report, please come in. Lakip diri karon Bobotsam nga nagupod sa sining ocular inspection ang katapo diri sang private sector representative ako ng katapo man diri sa Infrastructure Development Committee sa persona diri karon ni Engineer Nilo Hardilisa kagatigin kibahin man niya diri sa ato no ang sining experience subong aga sang nagpadulong ini sila dira sa may Ungka flyover. Actually ang gin-check lang kuno nila dira lang sa may part sang Haro. Bobotsam pa na to sila mag-cross to Blaspia kay Pabiya na to. So mo to nga pag abot nila dati una sila naglantaw dira sa Maidalom. Kaya mo to nakita yung do may trapal na to sa may babaw. Asang sining flyover kita mo nang Tinabunan na. Gintabunan. Agin tabunan sang trapal ang magtimbang nga bahin dira. Tikon lang taon naton kung ako naglabay magkudugin na di nakitaon tong gasapnay tublang at mo tong do nagabawod ko no. Babaw pero na-mention diri ni Engineer Hardilisa ngati may portion gidna nga ako may portion dira nga nagabawod. Amo ni ang sapnay blang nga ginatawag nga shoring o kon ang I-beam nga mo nang nagasapnay dira sang sining nasambit nga flyover. Sunod this assessment ni Engineer Hardilisa nga posible nga may movement dira sa Maidalom amo to nga nagbawod ang ining ila sining shoring dira sa may ibabaw. Ti isa man dagari sa ginanantaw niya nga posible nga ti ang ginabutang aboard pile sa Idalom why gito ya matungkad ang katiga sa duta Bobotsam amo na nga ati samta sa kudagayon nga ginakayoy na so may mga movement no amo gani na mention niya diri nga ti ang kabugaton nga nagpabawod sa sining shoring ang kapanan sa flyover ti kon pagyano pa na dati siyempre grabe pagid ang bawod kasi na ang ano abi no nga flyover so ang isa gani sa ginalantaw niya di ati amo to ligad ang isa kuno sa intervention amo ang jet grouting no so sa DPWH tikin patpatya sa aton kung paano mag-function ang ining jet grouting. Tisunod kay Engineer Hardilisa, bali kot-kot sila liwat o kung matibsok liwat sila sang tubo, tapos itungkadon gito ang katiga kung ano kadalom to ang katiga sang duta, kag dito sila nga ma-inject sang sining ano man gamiton nila sa pag-jet grouting dira Bobotsam. Concrete abi? Concrete jet grouting mo? Yes. Tikon amo na, ma-inject to sila. Tapos, ang guwa sini, dokalsuhan bala. Kaya siyempre, ang aboard pile, ay ito magtungkad sa dalom.
Opo, ang ining jet grouting pa daluman gito sa dalom tapos abutangan nila na concrete hasta maglapot naman to sa may punta sa board pile para mo itong masupport nga hindi na magusmod sa may idalom. Ang isa ganun sa example, yan din kasubong bala nga ti kung mag-side stand ka sang motor mabubutsam sa mahumok abi nga duta, siyempre nagasalop. So pangita mo da kakalso o kung ano da ka bato, agod nga hindi magusmod ang imo sila nga stand. So do kasubong sina ang example nga gina-explicar diri sa aton ni engineer Hardelesa and the rest direte amo man na ngati upod man to sa kinat o kag naistoryahan naman lang to kag nag-assist man lang to abi ang office of the president man to kinang representative kag sa part man niya karon sa National Economic and Development Authority. Pamati ta si Engineer Anilo Hardelesa sang may direktor diri sang Bombo Radio. Kung naging butang nila na para dog gauge station bala para malantaw kung may ara sang movement ang structure no kay nakita ko to nagasapnay to siya siyang letter T wala o cantilever part yes. no kag nagbawod ato meaning ang structure, ang superstructure nga ginatawag, ang iyang beam, slab, ang sa babaw nga porsyon siyang flyover. Sige ang iyang usmod, bisan sa iya lang nga bugat, no? Bugat ya lang, wala pa kargas babaw. So, butilingon nga may diferensya ang ginatungtungan sang board pile. Ang ginatungtungan sang board pile may diferensya ina. Nga nagapuslot siya panawag sa dalom. Hindi niya madala. Kaya actually, ang board pile nga ina ginbutang ina nga klase sang pile depende sa sahi siyang duta nga ara dira sa dalom suno sa resulta sang soil test, no? So ang desisyon nga igamiton nga pilote inang ginatawag namon nga non-displacement pile. Inang non-displacement pile na ginatawag ni isang board pile sang British Commonwealth. Pero ang panawag naman niya isang mga Amerikano Kaison ina, no? O kung ang ginatawag nila nga inang cylindrical or shell pipe nga panaog mo sa idalom sa nga duta hasta nga tungkadon ang hardpan ukon sa ginatawag naton ina dalipi, no? Okay. Actually inang ginapapanaog mo na nga madako nga tubo daw mga ang diametro sina daw mga 2,800 millimeters or 2.8 meters, no? Ang iya sina nga diametro ginpapanaog na siya sa dalom kag ang tuyo sina nga didto i-transfer ang bugat sang superstructure ukon sang taytay sa idalom gina sang hardpan. Kag paggalambot mo na sa idalom to sang hardpan nga ina ukon ginatawag naton nga dalipi ulian ina sang siminto ang iyang void ang buho niya bala. Kag ibutangan na to sang flare out sa dalom bala do ipasangkadon mo na ang buho ya kag tapos buhuon mo pagid na further ang hardpan nga ina kag i-embed mo ang inang board pile nga ina para nga matransfer mo directly ang bugat sang superstructure sang bugat sang taytay ukon sang flyover direkta na gidto iya sa matig-ang nga bahin sang strata nga sang duta to kag tapos wala na siya displacement, wala na siya yasang vertical displacement, hindi na siya magusmod. Pero ginatawag ina gani nga non-displacement pile, pero natabo nagusmod siya iya. Now,
Ano ang pananawan ko sina? Yes, oh. Now, kung ginkandak gid man ang soil test, hasta lang sila sa pagka lambot nila sang hard pan abi na natawag, no? And then sa ako niya pananawon, daw wala nila gin paamanan bala. Kag nagpanaog gid sila abi pag dugang ng abi, no? Bari daw natawag naton sensurahon gid bala kung ano kadamol ng hard pan nga ina. Basi manipis lang na siya. Sa porsyon nga ina, no, sa nga nag-usmod kag nabuka inang hard pan nga ina, no, ang layer siyang impervious layer na panawag namon sina. Kay basi may ara siyang natawag namon nga ang confined aquifer. Kaya sa babaw sina puro man na tubigon mo. Kag tapos confined aquifer na basi na lusbot ya bala pag dugang na sang bugat, kay kung wala man na siya ginagyan sang mga salakyan, wala man na siya nagusmod. So natabuan lang na. Out of 16, 3 lang ang nagusmod sina karon. Si Engineer Hardelisa dari karon bubod samti kon basihan ta statement dari engineer ado kulang pagid sa sa paglubong gito sang mga board files sa dalom amo tulihan ang balya ngati sang nasungkad na to ang tiga do naguntat man sila sa paglubong to sa mga board file unfortunately sa uli nga do na kuno do na alitek kun may movement dira amo na nga nagusmod pagid sa dalom. Kagati mo tuloy mention yung tanlugin pa sobrahan pa hasta nga ti malabot kitong katigahon kit sang ruta agod nga ti mo tong masupport yang hindi na mag-usmod abi no paidalo amo na nga ti manotice naton nga hasta subong may pag-usmod gamay amo na nga ti akon malantaw ta kadto nagbawod ang pilada kabim nga ti amo nang nagasupport dira sa ibabaw ya karon sa sining flyover Abobotsamp. All right. Inis si Bombo Jomar Villa para sa Pabansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Jomar Villa. Isa ton sini nga mga kabombo sa istorya iyang boring test, soil test, nakapropamangkot man kita sina sa mga kilala naton iyang mga engineer. Kag sandig sa ila sini nga pahayag, ang standard nga pagpatigayon sang boring test or soil test, kumbaga generic nga dapat himuon sini sa aton sini nga mga kabombo sa isa iya ka lugar per se nagakadapat nga mayara sang 5 ka-boring or soil testing. Munang isa sa mga impormasyon nga gin-share sa aton sang kilala naton nga engineer. Although ining soil or boring testing wala ni ginapatigayon sa mismo spot na kung sa diin dira mo ibutang ang pier or pilote or pundasyon abe. Iginahimo ni within the area. But as per information sa aton sini masaligan matinimanan, duha lang kuno kabilog, duha lang ka boring test or soil test ang ginpatigayon sa aton sini nga mga kabombo sa pagbutang sang pilote. Kay mahal ining boring kag soil testing. Kung madumduman nyo pagani isang naglupok na ining kontrobersiya may kantanan sa Ungka Flyover, isa sa mga interview naton with the SB member Petri Manyas, he was informed that nagpatigayon kuno liwat sang soil testing dito ang Department of Public Works and Highways.
sa aton siniya karon nga mga kabombo. So kung lantawon nimong sitwasyon sa aton sinamatag palamati, ang sulokton naton sinadri Banwa, hindi lamang kay isa, kundi duhagid sa bahin sang Department of Public Works and Highways kag sa International Builders Corporation. Now, imbestigaran kung bala nagsanto sa Program of Works ang mga materials nga himo, ginpatigayon balang nagakaigo siniiyang nga mga yara sa Program of Works. Diri mo palang makita kag mapamatud-an nga may lacking or may kulang nga dapat kung tani ipatigayon sa pag-construct sang Ungka flyover. Sa tagsa ka proyekto sa Department of Public Works and Highways, from time to time, gina-check ina ang progress. Ginalantaw man kung ang materials nga gingamit, eksakto. Naong pamangkot, may ara bala sa nagakaigo or proper monitoring nga ginpatigayon ang Department of Public Works and Highways samtang nga gina-construct ang Ungka flyover. May mga impormasyon man kita nga nabaton nga pahayag nga yes, Bombotsam, nagsunod kami sa insakto siniiyang proseso, pero medyo gindalian ini kay siyempre ginalagas namon nga manog end ang term ni former Senator Franklin Drilon. Kag manami kuno nga ma-end ang iya sini nga termino, siyempre medyo may kagwapuhan man para sa iya. So, umot silingon nga tigin dali-dali just for the sake iyang kay manog end ang term ni Senator Franklin Drilon, amo sining natabo sa aton sini mga kabombo. Ina mga informasyon now nagikan man sa aton sini iyang mga sources. Pero suma total Banwa, balik kita sa gyapon sa punto nga na perfect sa Department of Public Works and Highways kag sang International Builders Corporation ang dipiktuso nga plano sa tagsa ka proyekto. This is the result nga ang DPWH kay ang kontraktor working hand in hand. Kita mo, wala na sang salabto ng kontraktor kag DPWH na yung magasto sang people sa money sa pagbayad sang mag-imbestigar nga third party private company or private group or whatsoever kita tawag sila dira parang usisaon kung bala saan ako nagkamali. Kung sa mga bahanon pabla. Tikon tani sa aton sini nga mga kabumbo, mangin responsable man ang DPWH kag ang kontraktor sining International Builders Corporation nga tungdan ang ila sini ang responsibilidad. Sa aton sini nga mga kabumbo. Kag maluoy kamo, stop wasting people's money. Magluwas nga ginauyangan nyo na ang kwarta sang pumuluyo, ginatagan nyo pa iya sang huol ang pumuluyo. O galing kiti sa aton sini nga mga kabumbo, nagakadapat nga mag-move on kita. No? Kung sa ano bala, proceed. Next, carry on. Tinagalaom kita nga mapadasig ang investigasyon kag kung may mga nagakadapat nga i-correct dira ang DPWH or ang International Builders Corporation, no?
nagakadapat man lang kag nagakabakay nga i-correct ina nila sa mas labing madali nga panahon. Sa aton sini karon nga mga kabombo. 22 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Check naton si Bombo Ria Mumblan. Inamay kang tanan sa Tag-iya sang wedding Iloilo. Isa ini ka wedding coordinator nga grupo, no? Pero ang Tag-iya sinadya mo niging pabombo diri sa nga Kalaslon. Kay nakabayad na sila, pero tikinuha lang ila sining nga kwartaw ay maplastar ang ila sining kasal. Kag hindi lamang kay isang ila sining nga nabiktima, kundi madamo na. I-check naton ang follow-up report ni Bombo Ria Mumblan, diri man sa aton sini karon nga pagpangalagad. Kaga later on, pre-game analysis sa finals sa World Cup or FIFA World Cup 2022. Sa tunga sang Team Argentina kag Team France. Diri sa aton sini nga pagpangalagad. Check tanay si Bombo Ria Mumblan. Bombo Ria, sa report please, come in. Kasal ang masaming naka-espesyal na adlaw para sa mga tao nga nagapalanggaanay. Ang pang abi ko na magbugtaw ka lang isa ka daw nga tanan nga tukason kag mga gastos ang ginta palagi na sa imo wedding coordinator. Ini ang natabo sa isa ka mag-fiance nga inagpakasan ng tani sa Disyembre 27. Mientras tanto, kung minsukyar sa June sa Disyembre 12 ang Haro Cathedral para sa booking sa Nanghilat Kasal, iya na diskubriya nga wala pa ini na siya sang wedding coordinator. Ini mga na natabo sa preparasyon para sa invitation card, reception booking, kag reception venue. Sa interview sang Bombo Radio kay Mirna, siya sa groom iya ginpayag nga sang Marso pa umpisa nga gintanuan ng kasal. Apang sa nagilapit na ang kasal sini nga Disyembre, nagpadala sang sulatang wedding coordinator nga nagapayag nga wala niya natuman ang kasutanan nila sa bride sa group. So pa kay Mirna at least nga nakabayad na sila sa full payment na nagabalor sa 220,000 pesos and 600 centavos o kung 60 centavos nga may official receipt nga may pirma sa duwa sa bahin, wala nagasabat ang wedding coordinator bangod man sa pagpamahog sa iya. Ginkilala ang ginareklamo nga mo si Karen Faith Alejandro, 37 anyos na taga Mirasol Subdivision, Barangay Sambag, Haro, Iloilo City, kag tag-iya ini sa sang wedding packages Iloilo. Naibaluan nga ang Facebook page sang wedding packages Iloilo ang deactivated na, kag hindi na ini ang unang best nga may nagreklamo bangod sa ila serbisyo. Ari bala kumatian naton ang pahayag ni Mirna. Nag-ari ko di subong mag-file ako sang complaint sa isa ka wedding planner nga nag-contract into planner ang akon nga hinablos nga nakahatag na kami sang kwarta sa iya in the amount of 200,000 more or less. Ini nga contract natabo ini sang March 22, March pass up to now. So, from that time nga nakahatag na kami sa iya sang kwarta, primero, manami siya magsabat sa iya nga mga Facebook account kasi sa Messenger nga gina-transaction niya ang hinablos ko. Pero subong December 27 ang kasal supposedly, pero kahapon, nagapangayo na sa sang sorry, tungod hindi yan na matatapan ang amon nga ang kasal sang akon nga hinablos. Karon, ginapangayuan siya namon sang kwarta nga ibalik ya. Wala sa sang ginahatag nga kwarta kundi nga gapangayo lang sa sorry. Ari diri ihatag namon sa inyo ang kopya sang iya nga nga pangayo sang sorry. Pero hindi niya hindi niya pwede nga amuhon mo kami sini Miss Karen Faith Alejandro Ticao or sinuman nga alias ang dala mo, ang tubangon mo lang kami. Kay grabe ang epekto, ang tensyon nga ginatag mo sa pamilya.
ang kwarta nga ginbayad sa imo, ginpangabudlayan sang todo, imo, tontohon mo lang kami, hindi pwede na nga mahimo mo sa amon. So, tubangon mo kami. Mapwede mo man ang tanan mo nga ginpangwaan kwarta, panumdumon mo lang, kag isipon mo lang kung sino. Kami nga nagkadto diri sa Bombo Radio para ireklamo ka, para nga mauntat ang imo nga ginahimo nga pagpanunto. Ano ilang organization, ma'am? Toto. Ang imo nga wedding packages of Iloilo nga ini, ginguba mo lang ang ngalan sang Iloilo tungod sa imo kay muan nga manugtonto ka. Kay kung hindi ka tunto, dapat ginobra mo ni ang ulubrahon mo sa tawo. Karon nahuyan kami to sa mga ginimbitar namon. Kung ikaw abi ang sa side nga ginamo ni, ano himuon mo, aber? So ang himuon mo lang subong pangita kasang kwarta nga mabalik mo sa amon ang kwarta kay nangutang kami subong para sa kasal sang akon hinablos. At di tinuan naman sa Bombo News team na kamatian ng bahay ni Karen Faith Alejandro apang wala ini nagsabat sa Bombo Sama. Ginaging umangan si Mirna nga kunta ni kay Alejandro nga ibalik bisan 1/2 lang sa Biden sa ila kay mga inugasto pa di o pangulyad pa ni nga inugasto para sa kasal sa iya hinablos Bombo Sama. Pila ka ditong ginbayad ang nabato nila? 200 pila? 220,600 pesos Bombo-cham. Wow, tiba ba. Anyway, Ang bayad niya ini Bombo-cham, no? May ara, ano ni siya, lain-lain, may ara official receipt, bank transfer, ano sa nga klase nga padala para man ini sa wedding coordinator. May ara ini sila mga pinirmahan na kasugtana na Bombo-cham. alright, sige. Ini si Bombo Ria Momblan para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Ria sa imo siniyang balita, no, follow-up report. So ginapanawagan naton si Karen Faith Ticao Alejandro, no, kung sa diin ka man sa karon, ibalik na ning kwarta sang pamilya sang Kalaslo, no? Oh, kung ano man ang imo sini ginapangatubang sini nga problema, ti nagakadapat sini yang sulbaron nimo sa pamaagi nga na hindi ka na magtugas ang isa pag iya ka problema. Oh, ti kon may problema ka man iya financial, hindi iya solusyon nga magpanunto ikaw sang tawo kag kwaon mo ila sini nga kwarta kag ipalagyo. Kay magatuga lamang ina sang isa or another pagid iya nga problema kag worst ti mas dako pa karon. Sa aton sini karon yung mga kabumama, kung mo sobra 200,000, hindi mo man naghambal nga, bawa, grabe nga preparasyon sa kasal ba, sobra 200,000 gid, iban 300,000, iban gani, grabe pagid niya, magarbo ang produksyon, bunggaitan pagid, mil de mil nga mga kwarta ginagasto. Diri sa pungsod Pilipinas, kapin pa kung kaslon ka sa simbahan, ang kasal kay isama lang mo. Ti gusto man niya sang groom kag bride ng ila sining wedding day mangin memorable. Kag i-cherish nila samtang sila ang nagaupod. Till death duas part amo sinang plastada sa aton sining mga kabumbo. Pero sa subong nga mga tinion sa aton sinimatag palamati kung sa humili pagani isang isa ka pare sinya ti. Ini mo man gid kinahanglan sang garbuso nga kasala sa aton sini nga mga kabumbo. Di mo naman niya kinahanglan pa nga magpalapit sa wedding planner, wedding coordinator, so on and so forth. Oh, direkta lang kamo sa simbahan, hindi ba amon sina kadako inyo sini nga glastuhon? Oh, ugaling kiti amo gid sinabi iya ang kumbaga pa sinuptan, pinangabudlayan, kay ti gusto man nila iyang malabot ang dream wedding sa aton sining mga kabumbo. O galing iting nagapalain lang sa sitwasyon kay may mga tao gidya nga mga oportunista kag bintahuso. Ha? Ti ginapanawagan nato na si Karen Faith Ticao Alejandro, ma'am, ibalik na. Kung hindi mo man sila may istorya gurong pamilya nga kung hindi mo man mabalik bilog kay nagasto mo na or ginbayad mo na,
pwede mo man na sila manegosyar nga ibalik mo matamat ang ila sining kwarta kay ti pinangabudlayan man tutuod nila sa ton sinimatag palamati. 32 minutos na kaligad sa tak na ang launa. Pagbalik ta! Dugang nga mga balita kaga informasyon. Lakip na sina diri ang pre-game analysis sa FIFA World Cup 2022 Finals sa tunga sa Argentina kag France. Balikan tayo ni matapos sa bila ka-importante nga mga panumdum. Ang Pasko, panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipatsekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogid kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang walahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iabuhi sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka At Iloilo, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik tiri karon sa pagpangalagad sang bombo hanay sa udto
sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon sa aton man sini karon iya nga pagpangalagad. Ginakalang kagana sang tanan sini nga mga football enthusiasts, football fans ang pag-atumangay sang Argentina kag France para iya sa kampyonato no kag himaluon kung sino bala ang magapauli dala sang tropeo sining World Cup 2022 no sa aton sini karon yang matag palamati France kontra Argentina. Sa aton sini karon nga mga kabumbot ang France diri banwa ang nagalantaw man karon nga ti katulad sang Brazil no nga maka back to back man sila yang championship no sa aton sini karon nga mga kabombo para iya sa ila sining pungsod man no ang Argentina ti ikalima na ni sini nila nga pagpadulong sa finals kag duha lang ni ang championship nga ginauyatan man sa World Cup sang Argentina sa aton sini nga mga kabombo kag ining Argentina sa karon sa nasaling na ganin naton ginalantaw man nila, gina-aim man sini nila nga mayara na sila sang ikatatlo sa nga kampyonato sa bahin karon sang FIFA World Cup. Sa aton sini karon nga mga taga palamati tikon maka tatlo iya ka kampyonato ang Argentina, icing on the cake na lang niya sa football career no sang pila ka mga football superstar nga ginatingala kag ginakilala karon sa aton sini nga mga kabombo sa bilog nga kalibutan katulad ng ilang abi sa kay Lionel Messi. Pero hindi mo man niya mabasta-basta lamang ang team sang France kay ang tanan sini nga mga mabugat kag mga mabaskog sini iyang players no sang young generation mga hinurusgan ara man dira. Sa aton sini nga mga kabombo para sa dugang nga mga impormasyon sa aton sini karon iyang World Cup FIFA World Cup 2022 pre-game analysis sa finals. Unahon siyempre naton ang championship match between Argentina and France. May kopod naton aton sini nga in-house football analyst si Coach Carl Lara. Coach Carl, maayong hapon sa luwat and welcome once again sa Bumuanay sa Udto. Mayong hapon sa tanan niyo salamat sa isang Bombo Radyo Iloilo and all over the world. Ang tanan kahalawat-hawat na with regards sa performance sa upcoming game sa World Cup Championship. Argentina versus France. Coach, may monitor ikaw dira ano medyo naga-feedback kita basi pwede naton mapahina-hinaan jud tay ang monitor naton sa imo dira nga area. Okay na? All right. Sige. Coach, Coach, ano na ang imo sini karon iyang mga nakita sina diri nga dapat man niya mahibaluan kag bantayan karon sa aton sini nga mga kabombo sa finals sa tunga sa Argentina kag France, Coach Carl? On the very first place, I'll give our listeners a little overview kung ano ang hampang sang France ano ang dapat nila nga bantayan sa France kag sa Argentina. Take note. All of the top 4 goal scorers for the World Cup 2022 are all in the France and Argentinian teams. Duha sa Argentina, duha man sa France. Notable goal scorers are Kylian Mbappe, gaagaw-agaw sila sa ranking number 1 ni Lionel Messi. Pareho sila may 5 goals for the number 1 spot. So which means duha sila ni si Kylian Mbappe kag si Lionel Messi may 5 goals each. Ang gaaway naman para sa rank number 3 duha man. Amo naman ni si Julian Alvarez, which is a 22-year-old from the Argentina. Amo ni siyang nag-score duha ka bisis sang pagkontra nila sa Croatia. Amo ni si Julian Alvarez. Then another one is agaw niya sa third spot man is si Olivier Giroud. Amo man ni ang French nga nakascore kontra sa before pa sang France-Morocco nga team.
nga game. So to file it up, kung tanawon mo, it's a Latin American football versus a European football. Again, kina-highlight ko, ang European football, ang format sang play nila or ang ilang sequence ang play is total football. It could either be mga depensa, gasaka, and ang ila naman niya nga forward, it could either be gaalalay, first line of defense. Unlike for Latin American, or should we say Argentinian profile of play, mahambal ta na-adapt na nila ang conservative platform. Once dipinsa. Once midfielder, ga-assist para sa forward nga makascore and gaalalay para sa dipinsa. One notable play siguro nga mahambal ko for France and Argentina, hindi din play, kundi ang akon nga sensu sa ila, I'll go for France, 60. I'll go for Argentina, 40. Why? As for the moment of time, very dominant ang naging performance ng France na team ever since pag-group stage hasta sa semifinals. Makita mo ang ila pure dominance with regard sa pag-manage kapag kontrolado nila ang hampang. Argentina, might as well, may hugot sila kasi naperdi sila sa Saudi for group stages, pero samtang nag-aamat-amat sila pasaka, nag-a-adjust sila. Pero sa record, sa internet subong, 37% is voting for Lionel Messi to win. 35 lang para kay Kylian Mbappe. Duwanin sila nga si Kylian Mbappe at si Lionel Messi, kay duwanin sila ang nag-spearhead sang nation nila when it comes to scores and superstardom. Alright. Kung lang taon ganini mo, Coach, ang last game sang duha ka team nga magatubangan sa finals, ang Argentina kamasaan nila ang ila sini nga kasumpong nga Croatia, gin 3-0 ginto nila gani, Coach, no? Yes, Coach. 3-1, 3-0. Actually 3-0 siya, pero ang akon sa to forecast is I'll go for, kung magpata sila end of regulation, I'll go for Croatia. Pero ang forecast ko sa to is 50-50. Yes. The first team to score will most likely win it. Well, I was not expecting na masulit duwa ka bisis ang score ni Alvarez. First half pa lang, nakita na nila nga medyo taas ang kumpiyansa kay within a span of 9 minutes, naka-second score dayon. After the penalty, which is a very controversial one, kay according sa team captain sang Croatia nga si Modric, nga agin hatag ang penalty. But anyway, issue statements coming from Croatia, simply losing game. But technically, mas mayo tani ko ma-review pagit nila, pero ano mo na, kaya raman ng VAR, dinhatag sang desisyon sa referee, ang iyang desisyon, nakita gid nga na penalized sila. Then, after 30 minutes, second half, coming from 39 minutes ng score ni Alvarez, nag-score naman sa liwat. Isa lang ng patimaan, Combo Champ. Once ang isa ka scorer mag-score twice, buot silingon na manage niya, na evaluate niya ang weakness sang dipinsa. Why? Because he did score once. Dra niya nakita ang loopholes. So ini si Julian Alvarez is a 22-year-old. So prime pa ni katama. So tama ka agresibo. At the same time, mga hindi ta mahambal nga mga daw nagahatag influence, well, extra passes coming from Lionel Messi. Kay kung tanaw mo, effort-wise, grabe ang performance. Nag-magic naman sa. Magic yagit 3-0. Very dominant performance man coming from Argentina sa late sa semi. Now, samahin sang France kag Morocco, gin 2-0 man sila. No? Coach, ang finals game, expectaron bala naton nga maglabot iya sa penalty kick or end of regulation, extra time, or
ekspektaron ta nga may mapuntusan na igid. Namin ko masubra sa 2-3, ma 4-0, mapatas-patas. Ano-anong ekspektaron naton granting iti sa sining duha ka team nakita naton as you made mention nga ang mga leading scorer o ang mga nakascore sa previous games ara sa Argentina kag sa France. Yes, pareho gid sila leading. And ang support group nila, pareho man top 2 nag-agaway sa third spot, si Giroud kag si Alvarez. So, sabton ko ang imong pamangkot, akon sa natanaw ko, may scores gid before end of regulation. Depende ni sa adjustment sang depensa. Kung maka-adjust ang depensa, once for example, binaskurano na ang Argentina, nag-score 1-0 ang France. Kung maka-adjust ang depensa, nga mahapos na nila ma-adapt kung paano ma-close down si Mbappe, si Giroud, actually damo ni sila balantayan, di kay si Dembele, ni kag si Griezmann, ni mga scorers ni. So, ini sila kung ma-adjustan na ni isang depensa sang Argentina, might as well dako ang probability nga makapapatas ang Argentina. Pero mag 2-0 na probably mambal ko ma-switch na ang momentum. If ma-2-0 sang France ang Argentina. Pero may ma-score gina diya before end of regulation. 60-40 akong forecast, 60 for France, 40 for Argentina. All right. Now, sabahin naman karon iya coach sang mga weaknesses. Kung may ara man sa duha ka team nga posible amo ining i-capitalize sang tagsa-tagsa ka team man. Muna kita sa Argentina. Anong nakita nimo nga weakness ang Argentinian na team nga posible dira ang focus ang atake or posible i-capitalize ina sang France agod niya makuha ang back-to-back World Cup Championship? Posible nga may tactical change sa play ni si Argentinian coach. Why? Balaan niya nga markahanan ni si Lionel Messi. So probably Lionel Messi will sacrifice ang iya performance sa pag-score. Why? To the point na kinahanglan niya mag-provide assistance or assist extra passes sa iya counterpart nga si Julian Alvarez. Actually, amuni ang may pinakadako nga threat sa France, si Julian Alvarez. I don't know lang if pasudlo ni coach ang former partner ni Lionel Messi nga si Angel Di Maria. Bala ni kay actually partner na sila kung sa mga bala bumbotsa may play na ni sila. Hindi lang ko sigurado kung i-first 11 siya. Pero ini si Di Maria ni threat man eh. Amo-amo lang na, gamay lang na diferensya nila daw kung sa play ka give and goal lang na sila ni pick and roll lang na sila nga duwa ni Messi. Pero ang focus sang mahambal ta sang play ni Argentina ara kitya po naka-embed sa impression sang tanan sa kay Messi. Pero kung mamarkahan ni si Messi, ang pwede na lang gid niya adjustment na maubra ni Messi is masacrifice siya. Probably extra passes will provide loopholes sa depensa sang French. Wala mo actually bukod siya. Ang French nga agresibo sila katama. Usually gampang ni sila total football. Kung makita nila nga dako ang tsansa nga magpaka-score, may tendency ni nga ang midfield ma-high press, masaka. Then, amo mismo ang depensa masaka man. Ang delikado sini kung mag-counter. Dahil counter-attacker man ni ang Argentinian. Ang good na lang kung hindi ka recover. Kaya kung tanawon mo, ang una nga nag-score sa France to depensa, si Teo, midfielder galing si Teo Hernandez. So, ang ako lang natanaw, loopholes, strength sa Argentina is attack. Ang ilang weaknesses mahambal ko kung makounteran sila sa France kaya total football. Sa France naman yung team, probably they will dictate the pace. Kung tanawon mo, actually very prime ang forwards. Unlike for the line-up ni Argentinian, medyo may edad-edad na ni si Messi.
Kag technically, kung kapuyon si Messi, kag wala may mag-energize sa Team Argentina, kag maskuran sila, probably manaog na ning self-esteem. Unlike for France, maski maskuranin sila, tama ni gyapon kataas ang kumpiyansa nga magbawi. Why? Because this particular team is very prime. Youth, skills, in short, France ako. Ako na siya. Coach, ang pag-upod sa isa ka football club, sa isa ka team ni Lionel Messi kag Kylian Mbappe sa Paris Actually, yes. Saint-Germain or Germain, Yes. may factor bala ina Germain. sa subong nila nga pag-atubangay bilang magkasumpong na and representing their country? Well, for the record, mangin competitive ni sila nga duwa. Hindi pwede nga ibutang nila sa tunga ang pagkamiguhay nila. Why? Because this is World Cup, this is pride of the nations. Well, the respect is there, and basig mahambal po ang naka-gain sang advantage sa pag-updanay nila sa isa ka team is actually si Messi. Why? Si Messi is coming from a Spanish league team. Hindi is a Latin American player. And nagsaylo na sa PSG. PSG is Paris Saint-Germain, is a French team. So, ang play, probably French style of play, ara-dira. So, may mga intellectual inputs na siya nga mangin advantage para sa iya kay Messi. Pero when it comes sa relasyon nga kung ano may apekto, wala. Kay pareho na sila competitive. Actually, tatlo na da sila, si Neymar, ara man na da. Galing si Neymar, una lang ulog. Okay. This reminds me, Coach, ang Redeem team bala nga nag-updanay si the late Kobe Bryant and LeBron James kontra nila Spain sa finals. Yes. Nga Si para Pau Gasol. makuha ni Kobe Bryant ang salig sa iyang teammates sa Team USA. Sinya, pakita ko sa inyo, bungguan ko si Pau Gasol, dughanon ko siya, and Pau Gasol and Kobe Bryant, teammates to sila sa nga moment to iyang year nga season sa Los Angeles Champion Lakers. sila. Champion din sila. Oho, mga champion pa sila. So, amo man ini siguro ang matabo sa duha sa kay Lionel Messi kag kay Kylian Mbappe nga iset aside anay nila pagka teammates nila kay ginaabaga subong nila ang kung kumbaga padungog sang ila sila nga tagsa ka pungsod. Well, para sa akon, mas mabugat ang pressure na ara kay Messi. Why? Messi is dubbed as the second generation or the next Diego Maradona sa Argentina. Pero ang kulang na lang sa iya is a World Chip or World Cup. Kaya si Diego Maradona yan nakataog na mo. So, amo nang medyo may pressure. Unlike for Kylian Mbappe, this particular guy is enjoying everything. Ang team niya, super solid. Grabe ang mga midfielders. Dipinsa, puro manitanan, hindi malango-lango. So, might as well, medyo daw ang pressure ara kay Messi. And technically, mahambal ko, si France, wala iagawa pressure nga no except for the defending champions ng last year. Kay need nila twice na sila galing nag-champion pero why pa sila kagi back to back. Yes. If ever mag back to back ang France subong 2018 and 2022, tatlo na sila ka country ang ma-back to back, Italy, Brazil, kag France. Pero ang daog ni Italy is 4, daog ni Brazil is 5, and daog ni France is 3 lang. So, medyo may pressure gid dako gali ang pressure man sa France kay siyempre ang expectation former champion Okay. Coach, may fearless forecast ikaw? Nambal mo na mga you're going with France, you're rooting with France. Pero sa scoring, may ginapananaw na ikaw nga sarang ni mo mambal. Madaog ang France 3-1, 4-0 or something like that, Coach Carl. Probably tanaw ko 3-1 or 2-0. France.
ano git ako medyo mataas ang kumpiyansa. Well, siguro hindi ko typical nga orthodox nga kasi isang analyst nga makita ko dapat amugin ni by the book. Kung performance-wise, ever since pagsulod nila 2022 World Cup, wala sila natinag. Pure dominance ang ilang ipakita. Even pag sumbuwa nila sa England, which is England, nauna score ang England sila. Pero why? Kita mo nga tama ka-compose of player. Mabalaan nila nga kaya nila ang punka. So, I'll go for Team France. 3-0, 3-1 or 2-0. So, pasensya sa mga Argentina. Fearless forecast uya ko siya, no? Pero, at the end of the day, if ever magdaog ang Argentina, well-deserved nila. Why? Grabe man ang nila nagyan. Di man lang ulango ang pressure sang pagka-perde nila sa Saudi. Grabe na to. As in, they were being misjudged na weakest link ni sila subong. Well, again, they proved themselves and if ever they will win, again, deserving sila to win the World Cup. All right. Sige. Coach, thank you so much for your time sa aton man sini nga pagpangalagad. Sa masunod naman sini nga may nadlaw, most probably after sa nga championship, makaupod-up danay naman kita diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Bumbuanay South. Tumayong hapon, Coach. Thank you, Gid. Salamat, Liwat, Bombo Champ. There you have it, si Coach Carla Lara, aton sini nga in-house football analyst, kag basketball analyst man eh. O naging kaupod man ni siya naton mo sadto sa NBA Finals, no? And of course with Coach Jofel sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Yan mo na ang prediction ni Fearless Forecast ni Coach Carl. Sa niya it's either 3-1 or 2-0 in favor of France. Ibalantayan inibanwa sa aton sini nga mga kabombo. Oras impunto las 2 na iban sini nga mga balita naton tugyanta sa iban sini Manusen Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Si Bombo Chama Blanco Homer gabilin sa imo sa manaynayang hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio Bombo! Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante.
Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan na aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon.
Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paatag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may aras ng kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festival. Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome sa kahapon lamang program. Yari na ang programa nga inyo nga ginakalingawan everyday because sa mga matahom nga mga istorya nga ginashare gid diri sa aton yung mga letter senders. And ako, hoping gid ako nga one of these days ang imo naman nga sulat. Ang ato nga mabasahan sa sininga palatuntunan gani, liyog na lang, hindi na paghulata nga mag-year 2023. Bago ka nga magpadala sa imong istorya, i-email na, now na. I-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kung ginsulat mo, then ipadala mo na. Sa kahapon lamang program, DOFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ini si Tita Regine welcoming you all sa Thursday edition sa siningang palatuntunan kahapon lamang, the 15th of December 2022. Sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Nako, ilang tulog na lang, Pasko na.
Buwas sa kagahon, no? Ma-start na ang simbang gabi. I'm sure damo gining mabugtaw aga pa buwas. Ari na ang atong giambahanon para sa inyo sa sininga hapon diri sa KLP from the Bomba Music Festival. This is from Kenneth Similia. Sige na, Prinsesa. Good afternoon. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapanggap. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad na ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. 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 Kenneth Similia para sa aton tanan, mga kabombo. Sige na, Prinsesa. May legit, may real nga princess nga nagpamati sa aton subong. Wow, salamat gid, princess. Of course, ang mga tuod man, no, nga prinsesa, ang mga may ngalan nga prinsesa. So tanan nga mga prinsesa, good afternoon gid sa inyo. Oy, basi may mga nagatulog-tulog pa nga mga prinsesa dira, bugtaw na kamo. Ari na ako, this is Tita Regine. I am about to start ang ato yung first story sa sininga hapon. Kag ang ining sulat, gina-request nga today gid nato niya basahon, December 15. Ay ginapasalamatan ta siya sa mga many beautiful pictures nga iyang ginlakip diri sa iyang story. And I am sure
nga nagaplastar niya sa subong sa iyang pagpamati isang pagbasa natin sa iyang istorya. This is from Nanay Del sang Zaraga. My dearest, Inday Regine. Members of Bombo Radio, KLP lovers, wonderful day to all. Inday, sa nagligad ko nga sulat, ginhinambit ko nga nagdako ako sa syudad sang Iloilo. Third year high school ako, may project kami nga Christmas tree kay may contest. So project namon, Christmas tree. It was the month of December. Ito siling ni ma'am, bisan simple lang, basta complete in itself. Gin-group kami. I belong to Group 1, boys and girls combined. Abaw, excited ang tanan, pero may problema. Sa diin makuha himuon nga Christmas tree. Ang iban sa Pavia, sa Leganes, sa Mandurriao gapauli. So, daw mahapos para sa ila nga mag-produce sini. Di kay sa Iloilo Provincial High School kami nag-school, di masigbakas kami tanan. Kami nga Group 1, abaw, ako nga babae, ginhimo nga leader, kay malapit ko no balay ko sa school. Pero, malayo sa kakahuyan. Dali na lang ang deadline. Hambal ko sa mga members, kadto ta bala sa likod grandstand, subong Iloilo Sports Complex na nada. Kay damo dito mga bungalon or mangroves. So we went for adventure. Equipped with bolo, knife, and bamboo pole. Nano ko man? Bamboo pole, 6 feet long. So, sang dito na kami nga, 4 girls and 2 boys. Ambot ang mga boys to mga gays man, daog pa sa mga babayi. Pero ako lapyat gidman, doesn't know how to manage. So, samtang nga nagatapas sila sang sanga, nagbulig ako butong sa among nga sanga. Kag nagsaka, takon sa bungalon, kay nagapataog. I enjoyed sitting comfortably on a branch and planning to frame on my mind to create a simple rhyme. So mga isa man ka oras amo na spend, and it worked very good. Gindala sa balay ang mga sanga. Yes, the Christmas tree man. Wala lang decor. Oops! To my greatest surprise, abaw! Nawala ang pair of original pearl earrings ko. I totally forgot to take it off and keep it. So sa sobra kapala namon, the result, not good. When my mother knew all about it, kasi plano, no? Sobrang nga plano. Okay. Grabe ang kulba ko. Maakigan gid ako sini. Abaw! Do piso ako nga basa sa tupad ni Nanay Dear. Hambal niya, Nene, kanugon nga gindala mo sa bagay. Panubli ko pa adto sa imo. So I hugged my dearest mother and said, Nanay, I am so sorry, gid. Kagdayan ko hibi, bingit nga daan. Ti isala ako gid man. Inday, no? Di bale, siling niya. Basta, tuon gid maayo, ha? Agod makakurso ikaw. So, time came for the Christmas tree contest. It was December 15, 1951. Bisan magamay lang ang amon nga Christmas tree, pero it is complete in itself. Kay wala labot sa matahong ng mga decorations, may cute-cute ba kami nga bilin, where baby Jesus was slain in a manger. Yes, ang amon premyo, worth man sang amon kabudlay. Kag siguro worth man sang lost earrings ko, no? I'm not sure. So nagilinugyaw kami sang Merry Christmas to all. Hindi maglibati ang bilog nga classroom sang gahod sang spirit of Christmas and Yuletide season. Comes next was the exchanging of Christmas gifts and stomach development and bidding goodbyes. Lesson to learn, hatagan atensyon, focus,
Concentrate sa imo obra o assignment. Inday, thanks for reading. And herewith, Inday is a poem which inspires me much. This makes me 20 years younger. Entitled, Come, Walk With Me in a Little Paradise. A windy day, the breeze so cool. My soul jumped with everlasting joy. Overwhelmed happiness can't be measured. For the day is full of inspiration, and I am secured. I have reached and fulfilled my elusive dream. My love for plants dedicated meticulously, even under the shower of heavy rain. No dull moments for me whatsoever. Yes, after a month of patiently waiting, there and then, one can view the most beautiful picturesque scenery in my own little way. For me, it's paradise and heaven so verily. Dells rejoice. My dear, beautiful, and attractive flower garden, behold, I love you so, and you loved me too. Like a baby, I watched and cared for you, day by day. I smiled all the time, all the way. The wonderful, beautiful, colorful scenery I am viewing today. Flowers here, flowers there, flowers all over. Alongside with flowers with varied colors like a rainbow, covered with the fuchsia, white, red, orange, and yellow. Come with me, enjoy your stay. Walk with me in my little paradise today. Diba? Inday, thank you so much. I am very, very happy. Advanced Merry Christmas and prosperous New Year to you and family, and to all Bombo staff, and of course, kay Toto Bombo Amay. Friends sila ni Bombo Amay. So God bless and keep safe always. Much love. Nanay Del Sanzaraga. And Inday, special request again, pwede read December 15, 2022. Million thanks, Nanay Del. Sa katahom sa imo nga garden, kag sa katahom, no, sa facade sa imo nga balay, who would not be inspired nga everyday amo na ang imo mabugtawan, amo na ang imo nga last nga makita bago ikaw magtulog, and you have a very beautiful spot sa imo nga house kung sa diin dira kagapungko kagasulat sa imo nga mga istorya. Wow, the feeling of appreciating the beauty of God's creation. Beautiful, no wonder ga beautiful man ang nakam up mga poem para sa amon this afternoon. Kag everyday, no, siguro sa imo nga pagbugtaw before ka mga pe, or even mga pingape ka no, samtang nga nagalagaw-lagaw kada sa imo nga garden, puro pamiknit sa mga liya nga dahon, nagapangita sa mga nagakaon sang dahon sang imo nga mga tanom. Mga cute-cute nga mga ulod nga. Ay nako. But anyway, nami gid, kung amo na no ang imo nga mabugtawan kada aga, you would really feel so blessed. Kag inabala nga makapasalamat ka gid. You would feel grateful sa Ginoo nga amo ina katahom ang iya nga ginhatag sa imo, the beautiful garden that you have, and it helped so much nga ti ang imo nga mga green thumbs amo gid ang nagpa-grow sa sina nga mga plants kag sa sina nga mga nanari-sari nga mga flowers nga fully appreciated gid nimo kag sa imo nga mga members sang family, and even siguro no sa mga nagalalabay dira everyday makita nila ang katahom sang imo nga driveway, ang imo nga garden. Kanami lang gid no, ay ambot. Siguro ginahimo na ina nga landmark dira sang imo nga mga kabarangay. Pangitao nila balay ni Amuni,
ti base kung ma-mention gid no ang imo nga balay at ilabyan mo na ang balay ni Nanay Del ang may nami nga garden, ang may damo-damo nga mga flowers, di ba? Nanay Del, thank you so much. Gid, continue being grateful every day and I'm sure damo pa na no ang imo maisipan nga ipang tanom dira or ipamutang dira sa imo nga beautiful garden. Salamat for sharing with us this story of yours for today and enjoy lang ang gardening mo da every day. Oras natin mga kabombo, 27 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. We still have more to give you. Pagkatapos lang gid sa nga pila ka may importante nga mga pahibalo magapanumbalik ang KLP. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins
skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells Taman ang mga istorya nga luyag i-share diri sa aton. May isa pa gid nga nag-request December 15 man dasaw niya nga sulat, and this came from Sagittarius 15 sa Primero Distrito. Dear Inday Regine. Dearest Inday Regine, palihog tawag lang ako nga Sagittarius 15 sa Primero Distrito. Please, hindi lang pagipakita ang ngalan nga naka-imprenta sa family tree. Picture lang. Okay. Ara na. Gina-flash na siya. Kago ay ngalan. Ginutod. Please, basahagid sa adlaw sang akon nga kumpleanyo. Oh, so it's your birthday today. That's why gali Sagittarius 15. So, take care. Thank you very much. Happy birthday, gid sa imo. Day, ining akong kasaysayan, ambot ko natabo man ini sa iba. Natabo sa dong Bagyo Maring. 5 na katuig ang nakaligad. Ining akong kasaysayan, bale, advance birthday gift ini sang aton tagtuga, kag tag-iya sang bilog nga kalibutan. Amo ang aton makagagahom nga Dios, Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Day, ako ang nagpabata sang akon agot nga apo. Mga kabombo, balaan nyo kun nga Sang Setyembre 9, nagkadto ang manugbata ko nga unika iha. Upod ang ipabata sa hospital. Wala sila ginadmit sa nga tion. To make the story short, ginpapauli sila sa petsa 20. Town fiesta gid sang gimbal. Nagbulubaligya pa kami sa nanari-sari nga kinahanglanon nga lulutuon. Siling sang unika iha ko, Daddy, nagasakit ang tiyan ko kag ang kinatawo ko. Siling ko naman nga ahaw. Sabat niya, ginai ako. Siling ko naman, si T-Bird ang nagtanaw sa imo. Sabat niya, babaeng babae to. Siling ko naman, may T-Bird bala nga lalaki. So, dungan kami nga nagkinadlaw. Ang nakabati dira, sorry gid, bato-bato sa langit, ang tamaan wag magalit. Tikoon ko ruman, tawgi ang midwife mo, basi mabata ka ron. Ginteksan niya ang midwife, kag gina-advisean tani nga magpa-ultrasound. Kuon nga kang nag-assist sa ila. Ay, mabata ka 1 week before or 1 week after. Hala, day Regine. Petsa 11, sanda nagpa-ultrasound. Petsa 12, nagbata. Masadya, kay mabaskog ang hangin, kag madamo lang ulan. Nga kung pigaw-pigaw lang, paliron ka, kag diin kaihan maapok. Nagbata si Ay, sa balay sang nag-graduate sa midwifery. Apang, Diyos ti por santo, dogin zipiran, ba na, wara gid nakatugda. Ang umagad ko, nagpauli sa balay, kay wara imaw ang darwa ka bata. Ang magurang, lalaki. Ang ikarwa, babae. Mayad ganito, day Regine, kay maayo gid ang Diyos. Kung nakapabanwa ako, tapos gid, nagsala-sala siguro ang umagad ko. Jamo ay day Regine, imbis nga mapa-health center o kung mapa-hospital kami, kuon ni ay, Daddy, i-pray over ako. Kuon ko naman, tihala, pagbatang. Kag nagbatang si Ay, day magpati ka o hindi, di ko kumaan kung anong ako ni muon. Di
Kukamaan, ano ako ni muon, do mapupo o do mawiwi. Tiday amo to nga nagabagyo, maramig, pag ginabalhas, taken. Di ko ma-spelling ang ako nabatyagan kadto nga mga inoras. Dahil halos tanan nga santos, ginmit lang ko ron. Apang ang patron sa nagabusong, kundi ako magsala, si San Ramon. Dahil Regine, gintugyan ko lang sa aton mahal nga Diyos, nga ubayan niya ako sa pagpabata o pagpagwa sang bata. Ginhaplos ko ang busong ni Ay. Halin sa hawak, paidalom, dara ang pagpangamuyo, nga Ginoo, patawara kami sa amon mga kasalanan. Kapti ang akon mga kamot. Kag sa kaluoy sang mahal naton nga Dios, nagwa ang bata. Haladay, maitong daw yanog, la nagahibi. Gakurog-kurog ako sa kakulba. Dayon ko gingisi ang kabal sa ana irong, kag haladay ginsuyop ko, kag kaon. Hasta nga nakahibi ang bata. Tigasala ako nga gapangita sang ihapin sa alatrasa ni Ay. Abaw, day di malas gid. Limpyo gid katama ang palibot. Bisan trapo, wara. Gatururo ang luha ko sa kalipay. Kag do nabunutan ako kang sara katunog. Day sadto nga mga tiyempo, bawal magbata sa balay. May multa, wara swerte, prisuhon ka pa. Day kuon ko kay Ay, ako ang maatubang, ako ang manabat. Malamron ako, bahala na ang Diyos kanakan. Itaya ko ang tanan-tanan, basta mapahalipay ko lamang ang akon pamilya. Kag ang nagakinahanglan sang akon masarangan nga bulig, lipay na taken. Dahil kunaan ko si Ay sang natabo, balya yak nakakadiri. Kuon ko ruman ay, yak mo karon tampaunta. Kag dayon namon kirinadlaw. Dahil nadamduman ko dayon, nga sa adlaw nga natawo ako, nagabagyo, kag nagalinog pagin. Dugangan nga ang karbaw kag ang kaingod namon, lalaki man ang bata. Dahil manan mo, mabuot ako nga tawo, di mo lang paakigon. Daw ayam nga bitikon, apang kun maakig, daw galinog, kagapangilat, kagdagoog. Gani, kabombo, palangga ang inyo pamilya. Forever. Kabay pa nga itaya ninyo ang inyo kabuhi, ilabinagid sa inyo pamilya. Kaluluoy ang mga kabataan sa wala patog siling ng mga ginikanan. Dahil palihog basahagid sa petsa 15 sininga bulan, amon gid pamatian. So kung may kulang, please, ikaw na bahala dira. Amon tinahuron, Sagittarius 15. Keep up the good work and more power to KLP. Muchas gracias. Una sa tanan, happy birthday today, Sagittarius 15. And secondly, you are so very lucky because you had that rare chance nga mapagwa mo sa sininga kalibutan ang imo nga apo. Not all were given sang amo sina nga tsansa nga makapabata sang ila kaugalingon nga apo. I am sure nga ti nagasala-sala ikaw kay ti hindi man ikaw midwife, hindi ka man kabalo magpabata, pero sa mga tiyempo, no, sa mga tinion nga ti bisan ay kasang may namanan, pero kinahanglan mo gid, no, nga buligan ang isa nga nagakinahanglan sang bulig. Ti ilang binagid nga anak mo ang nagakinahanglan sang imo nga bulig. Amugid man na, no? Talking about pagpamata, mga istorya, particularly sa natuhoy sa mga pagpamata, damo-damo kita sa mga nabatian, damo-damo man sa mga nag-share diri, no? Ang iban do makakulul ba, ang iban may comedy, ang iban ay about do may ara nga tragic, ang iban nagdala sa ila sa bibi isang kamatayon. But of course, no, may ara nga naga-share diri sa aton
nagbata sa mga alang-alangon nga mga lugar, may ara nga nagbata sa sulod sang taxi, may ara sa tricycle, may ara nga nagagwa na ang ulo sa ilang taguangka no sang Iloy kag gin-rush sa hospital. Meron ganyan kita story no, gin-share diri sa aton if you can remember it right, nautod ang ulo sang iyang nga bata, sang pagbutong kuno sang nagpabata sa iyang nga anak. So, hindi ta ma-imagine no, ano ka sakit para sa isa ka Iloy nga matabuin na. Ti siguro sinalasalana na alang-alangan siguro. That's why bala no, di ba ang hambal sang kadamaan kung ang isa kuno ka babae is manugbata, ang isa niya kuno katiil, ara na ina sa bibi isang kamatayon. That's why kinahanglan, very important nga kita nagpa-prenatal and at the same time we are taking care of ourselves. And of course, ang tanan nga mga ginapang suggest, yung reseta sa doktor nga aton nga imnon, mga vitamins, dapat imnon gid. Mga kababainhan dira, no, nga nagabulusong, hindi nyo pagpuro pabayaan lang, at wala ka mga pa-prenatal. Kaya nowadays, wala na yung gabato ng hospital kung wala ka nagpa-prenatal. Especially kung hindi dira, no, sa ilang hospital, daw ga-refuse sila nga magpabata. Kaya they find it very dangerous, basta kung ano ang magkalatabo, hindi man sila luya nga they have a hand on it. So, dapat, no? Part na. Kung nagabusong, dapat nagpa-prenatal. But of course, it's a different story nga naalang-alangan ikaw. Hindi mo man na yan, no? Mabalaan gid ang exact day, the exact hour nga mabata ka na, not unless nga gin-schedule ikaw for cesarean section. Lain naman na yung istorya, no? Iti siguro may mga rason kung nga hindi ikaw makadeliver normally. Pero kung normal man lang, kag sa mga tion sang alang-alang, kinahanglan lang gid naton presence of mind, and it's good. Nga sa tinion ngayon nga kinahanglan sang imong anak ang bulig, ikaw gid, no, ang natsyempuhan nga ara didto. Kag sa kaluoy sang Ginoo, ginubayan man ikaw, ginkaptan gid siguro ang imong makamot para nga giyahan ikaw anong imong dapat nga himuon. And because nagasala-sala ka na amutong imo nga ginhimo, no, gikakas mo ang kabal, and then sang share mga story nga na sa imo nga anak, aba niya iyak. Dili siya magpati nga nahimo mo ina. But of course sa mind mo lang siguro himuon mo gid ang tanan para nga ma-save lang ang imo nga precious apo. So thank you so much, Gid. I hope this day becomes very special para sa imo and gabay surrounded ka gid sa mga pinalangga mo sa kabuhi as you celebrate your cumpleaños. Happy birthday. Oras naton, 44 minutos na, makalipas ang 2:00 sa hapon. We will continue giving you beautiful stories dito sa KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto.
Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tufo? Kahiwatan dira sa Plazuela de Iloilo sa sininga semana at Tubtob Disyembre 17. Sa ininga Disyembre 16, that's tomorrow. Ang Rains Band ang natalana nga magpagana sa inyong nga weekend kaupod sa ilang nga maid-id nga ginpili nga mga kanta sa duha ka oras nga musical festival sa Thank God It's Payday magasigabong alas 6 ng gabi. Sa ini naman nga Sabado, ang isa sa mga cool kag best pop bands sang Bacolod, ang Third Spin Band, ang magatabok sa dagat agud nga tapuson ang inyong nga semana pinaagi sa paghatag sa inyo sa isa ka great musical show. Sa sulod sa duha ka makalilingaw nga oras, maga-kick off alas 6 ng gabi sa December 17 nga pagpadalagan sang concert at The Plaza. Sa mga kahiwatan, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Kag sa Disyembre 18, Domingo nga adlaw, masangkad nga bukas ang ganahan sa Latoda sa mga liyag nga magtambong sang regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga sa among nga petsa. Sa tion sang misa, aton pangayoon sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod nga magpabilin sa dalan sang kaayuhan ilibinigid sa mga hindi kinaandan nga tinion. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Diri naman kita sa sulat nga gin-share diri sa aton ni Lolo Abraham. Lolo Abraham, that's correct. Para sa inyo, mga kabombo, dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga makatapos ng Bombo Radyo Iloilo kag sa tanan nga mga tawo nga nagkapamati, advance Merry Christmas and a Happy New Year. Sa Inday Regine, away ko to bala mabatian ang akong sulat kay may bagyo paeng. So landslide diri sa amon banwa. Hindi makaagi ang mga salakyan sa October 2022, mga 27 days. Ibalik ko sa September 27, 1972, nagupod ako obra sa construction sa dam sa Mambusaw, Capiz. So, anam kami, doha ka real nga mga panday. May edad 40 anyos, ako 20, upod ko 3, 19 below. So, upod kami para lang makasakay sa train. 12 p.m., nagsaka kami sa terminal ng train. Paper bag ang suludlan ko. Ay, nalusbot. Inday naglapta ang moskitero, delargo, bayo, kaldero. Maayo lang, pila pa lang ang mga pasahero. Kaladlawan gid Inday Regine. Abot kami, daw hapon na, 5:30 p.m. Bantay kami sa lakyan pa kadto sa uma. Dugay pa, kinakasakay kami. Gabi, abot kami sa construction site. Nagluto kami, kag magpanyapon. Pagkaaga, ligo kami nga mga 4 sa daw turugban kakarbaho, pero matinaw ha, kag madalom, 5 feet. Tapos, obra na kami. Ang obra ko, kabilya, higtan ka alambre, 5 feet ang kataason. Alagyan ka tubig, pakadto sa dam. Ginabantayan kami kakabo sa pag-ubra.
Dugay naman matapos ang 4. Nanugid ang kabo sa engineer. Do hindi kami kuno makahibalo mag-ubra. Pagkaaga, nagbalik kami nga anom sa Iloilo City. 5 days lang kami, sakay kami sa train. Abot sa city 12:30 p.m. Wala na ako nag-go to school. 1973, permi lang ako my back subject. 4th year, irregular ako. Nagkargador ako sa Molye-Loni, Pasaan Semento, kag sa Sugar Central. Sa Sako, sa Molye, naguntat ako, kargador. So isa lang kabulan, ginhagad ako ka amigo ko, makadto sa Manila. Mayo 1, 1974, sakay kami sa barko. Sa pag-ubay sa mahal nga Diyos, maayo ang amon nga pagpanakayon. Sa oras ng panyaga, panyapon, pamahaw, wala kami nga duwa nagakaon sang baboy, kagiban pa nga manamit nga pagkaon. Uga nga dalagko lang, makatulpa. Sayang, tani nagkaon ako. Nabalaka ako, basi ara na kami sa Manila, bayaan niya ako. Nagupod ako sa iya, wala gid ako kwarta. Nasa Maynila na kami, sa Pasay City kami anay nagtulog. Madamo nga lamok, pabayaan lang namon, gabagrong lang. Nagapamurungkot kami habol. Aga pa kami nga nagbakal ibos ang amigo ko, kadto naman kami sa Baklaran. Abot kami, ginbili namon ang mga bags, lakat kami makuha mga clearances. Makadto sa Cubao, Quezon City, sa hospital, mapa-x-ray. Balik kami sa Manila, 7 p.m. na. Sa bus pa lang, lumangihi na ako. Damo inom ko tubig, mga 5 kabaso. Aga pa kami, Quezon City, kadto kami sa Rizal Park Canteen. Natultulan ka amigo ko kay kabisado niya ang Manila. Sakay kami sa bus pa Baklaran, sa Rojas Boulevard. Kami nagkadto. Didto kami nagkadto, mga tawo sa alagyan, damo, nagapahangin sa Manila Bay. 30 meters ang layo, simbahan sang Baklaran. Sige lakat namon, kay kabisado kaupod ko ang alagyan, pakadto sa barangay nga amon dalayunan. Abot kami, mga 8 p.m., madamo mga bata, nagatanaw sang TV series ni Ramon Zamora Pasagto sa Dragon Force. Sikat ini siya, artista sa 1974. So pagkaaga, kadto kami sa Pasay City Janitorial Service para mag-apply. Nabalaka ako kay base hindi ako mabaton. Inday, wala ako diploma sa high school. Gingarantiyahan ako sa nga pakaisa nga empleyado. Nabaton ako, 15 days ang training. First day sa Makati Rizal General Service. Isa ka service ng jeep, madamo kami. Sa oras ng panyaga, tutayan ko lang masulod sa baba ko ang makahililo nga oil. Second day sa Cultural Center sa Pasay City ako nag-training. Lakat ko lang kay pwede lakton. Kung magpauli ako sa Baklaran, 5 p.m. lakat ko lang man. Kung aga gasakay ako sa jeep. Natapos ko ang training 15 days. 7 a.m. ara na ako sa office, hulat tawag kundiin maobra. 8 a.m. gintawag kami nga 4, makadto sa Binondo. Abot kami, bangko gali. Inday, gintawag kami masaka sa 5th floor. Ipanaog namon ang mga lamesa, dalon sa ground floor. Sa hagdan kami nag-agi. Tapos saka kami nga 4, sakay sa elevator. Ang obra namon, pangitao ng mga canceled checks sa bodega. Puros lang mga karton ang nagatinangkas dito. Sang ulihi ko na hibalaan, damo mga yabok. Hindi pa uso ang face mask. Mga isa na kami kabulan nga nagaobra. May upod kami 2 ka Cebuano. Iba ang ila agency. Kintagaan kami surgical mask. Gipatawag kami nga 4 sang manager sa bangko kung ma-overtime kami kada Friday hatag suhol. Why na kami mag-report sa office? Ida Regine, mga 4 na kabulan obra namon. May nanugid sa office, pinpadalaan telegrama ang bangko. Naghambal ang manager. Gipatawag kami nga 4 nga stop work. Balik ka mo sa inyo agency. October 15, 1974, aga pa kadto ako sa office, tuyo ko mauntat obra. Ginbalik ko ang ID ko kag kamiseta nga uniform. Gua ako sa office, Pasay City. October 15, 1974, 80 pesos ang kwarta ko. Kabarato mga pagkaon, bugas, plete, sa jeep,
So kadto ako sa Cubao, sa Araneta Coliseum, may balay hampangan a headdress. Saka ako ara sa second floor, madamo mga tawo nagahampang. Ginpaypay ako nga mahampang. Ang Cebuano wala ko pa mamit. Ubos pera ko in the regime. Sa news ko lang nabasa ang iya pangalan sa 1973. Sa Manila, August 1976, ginupod ko siya kadto sa Tanay Rizal kay Pigado sa Manila. Ako ginhagad man kay taga Iloilo, mag-utod ang ginupdan namon. In the regime, una sila lakat upod ang Cebuano, kami nga duha nag-apas lang kay nakita niya ako sa balay headdress sa Santa Cruz, Manila nga makaluluoy. Maniwang, kaglaba na bungot, so kita ay kami ka Cebuano sa balay nila sa Tanay Rizal. Wala na sila makakilala sa akon. Huwag ko magpanugid sa mag-utod, nga ubos kwarta ko sa iya, sa Cebuano. Kag Inday Regine, atong friend ko bala, no, nga napatay siya on the spot, kay tinahulog siya sa bintana, kay hubog siya, bal niya kamukha ko nun niya si Dindo Fernando. Storya niya anay sa akon. Kag ako kuno good fellow. Siya tong nagbulig sa akon, kinakagat ako sang tutoy. 1975, February, ara ako sa balay a headdress sa Santa Cruz, Manila. Madamo to nagahampang, nagatanaw lang ako kay way pa ako sa may nabalaan gid sadto, no? And then nabatian ko ang iyahambal. Si Tony Ferrer ko no tumatakbo sa Avenida Rizal dira sa Odeon Cinema, kag State Cinema. Patay na si Tony Ferrer, no? Ginatake siya sa puso. Ginlakat ko ang Oroqueta Street, daw malapit ina sa Quiapo, kag sa Recto. Inday, mga 500 meters, abot ako mga 12:30, damo nagahampang a headdress, nagtanaw lang ako. May isa ka tao naghatag sa akon sang baso, one shot, gininom ko man, kag nagpahigad kay mainit. May puti nga papel nga nakasulat sa dingding. Sa store ginbasa ko Inday. Ang nagaedad 21, pwede nga magpalista sa Philippine Army sa UN Avenue, Manila. Nagtulog ako para pagkaaga, makadto ako para mapa-enlist. Was pa dayon naton ang sulat din ni Lolo Abraham. Mga kabombo sa inyo man nga mga istorya dira nga pwede gid nga ma-share diri sa KLP, ipadala na i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. We have a minute to go before 3 o'clock, kagliwat sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pulo ka adlaw na lang kag Christmas na mga kabombo, yari ang isa ka batahom nga pamaskong musikang handog ng Bombo Radio para sa inyo. Ngutay bata Pasko'y pinangarap, o kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal, at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng
ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na So, lahat. ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga, ang misa ay pinagdiriwang. Ngunit ang pinaka-inaalala, ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. Oh, Pasko na! Oh, Pasko na! Oh, anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na! Oh, mas maligayang Pasko! Anong saya! Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Basta Radio Bombo! Number 1! Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Siyempre, buwas, balikit na diri sa pagdulong sa inyo. More beautiful stories, diri lang sa Kahapon Lamang program. Salamat yan sa gihapon. Ininyo alagad si Tita Regine para sa KLP. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.